Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalikad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto. Enero 5 tuig 2023, Huwebes kita karon sining adlaw. Inimulagan nimo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna kag dalaguan karon nga mga balita, mga department head kag head of offices ginmanduan sang alkalde nga magbuhat sang diary tuhoy sa naging trabaho sa sulod sang 8 ka oras. Gilayon nga ipatuman sandig sa mando ni Mayor pagbaligya pagtakod sang magahod sini nga tambutso idumili. Sa dugang pa nga mga balita, ano ang imong pananawan sa pagpasumiter ni DILG Secretary Benjamin Abalos sa courtesy resignation sa mga kernel kag general? Kag crime volume sa rehiyon nagnubo? Muni madalakuan mga balita, issues kay impormasyon may sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad diriman sa Bombo Hanay sa Udto. Antes waman sa mga nagapauna karon niya nga mga balita. Pangin kaupon naton sa aton sinikaron niya nga pagpangalagad sa live studio ang isa sa mga daily draw winners sa 1 to Panalo Part 21 promo, si Ma'am Adelaida Bodeja sa Banker sa Village sa distrito iya sang Haro. Ma'am Adelaida, maayong udto. Mayong udto man, sir. Ara na sa imong 500 pesos nimo, ma'am. Oo, sir. Lihog ko Nawayatan ko na. Lihog ko isip, abi. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. 500 pesos. Anong dangatan sa 500 pesos ni Ma'am Adelaida? Ibakal ko sang pagkaon sa akon mga anak magpuli kasubong. Wow, may pasalubong. O isa ka balding Isa ka balding nga grocery items. Grocery items. Okay. Sige, ang dahaman to mga taga Bankers Village, ma'am, nga pasakop man sa 1 to Panalo. Kamo man nga mga taga-dira sa Bankers magpasakop man kamo sa Bombo Radio Panalo. Kay para kamo man ang magadaog pareho man sa akon. Okay. Basta Radio Bombo, Star FM. It's all for you. Okay, sige. Congratulations, gid Ma'am Adelaida Bodeja sa barangay or sa Bankers Village sa distrito iya sa Haro. 56 minutos na ang nakaligad karon sa takna sini nga lasa 11. Oy, sa mga kabumbota, gusto mo bala ikaw man masunod sini iyang malawagan bilang daily draw winner naton? Ukon magdaog sang 1 milyon ka pesos sa nagahilapit sini nga grand draw sa 1 to Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balde pa premyo na may kasya siyahan pa. 6 million pesos nationwide ang natalana nga iga panagtag sini nga premyo. Sa aton sinima kabombo bagong tuig panibagong mangin katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Bangod man sa aton siniyang grand draw sa Enero 21, may pagkakilalahon kita nga bagong milyonaryo. 1 milyon ka pesos ang nagahulat nga premyo sa aton siniyang grand draw or grand prize sa winner. Simple gid lamang imo siniiyang himuon, magtipon gid lamang sa mga produkto nga mangin na proof of purchase kag ining mga produkto ang hindi man mabudlay pangitaon bangod man available ini sa mga sari-sari stores, grocery stores kag supermarkets nga malapit sa inyo siniiya nga lugar. Gani padayon lang kamo sa paghimo sa inyo sini nga mga entry sa aton sini nga mga kabombo. Ikaw nga nagapamati dira subong, magatipon lang sa panyawan basta said marketing tatak ka magaling. Amo ni ang pampabakod sa aton sining immune system para iya sa pagbaylo-baylo sa tiyempo. Hindi kita dali-dali nga magbatsyag sa balatian. 1 empty blister powder banig sang panyawan luyang dilaw plus mangustin plus Macabay food supplement capsule ukon panyawan banaba plus garlic plus Macboy food supplement capsule, isa na ka entry. Regalo ikaw dapat espesyal kag mangin na memorable. Gani magbakal sang alahas ukon rilo sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Kung magprenda ka dira sang item basta makaisa ka lang kagatos sa tagsa iya ka 100 pesos nga pagbakal ukon pagprenda sang item may isa na ikaw ka entry. Silver Swan, sukang puti, sarap asim, 1 empty stand-up pouch or label sa Silver Swan. Isa naman ka entry.
Sa Orocan, maayos ang buhay mo. Orocan, one product sticker kun kupon nga nagaangkon sang tanan nga Bombo promo title ang sarang na nga isa iya ka entry. Ang sunod nga produkto nga dapat sininyo tipunon amo ang Nescafe. Bango na with Nescafe. Bisan ano nga empty sachet, isang mga masunod. Nescafe Creamy White 29 grams, Nescafe Original 26 grams, or Nescafe Creamy Latte 27.5 grams. Basta duha ka bilog kag Ladies Choice Mayonnaise. Mac-reunion na with my one and only love. Ladies Choice Mayonnaise. One empty stand-up pouch or label sang mayonnaise ukon sandwich spread. Isa na ka-entry. Dugang ang mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa panay nga pagpalayag sang Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Magandang tanghali Pilipinas sa anumang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, Enero 5, 2023, araw ng Huwebes. Sa ulo ng ating mga balita, ilang lugar nagdeklara ng suspensyon ng klase dahil sa epekto ng low pressure area sa may area ng Samar at Palawan. Mga general at colonel ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group magsusumite na ng kanilang courtesy resignation ngayong araw. At ang Senado sisimula naman ang investigasyon sa nangyaring airspace shutdown sa susunod na linggo kahit pa nasa recess pa ang mga mambabatas. At ang inflation umabot sa 8.1% sa buwan ng Disyembre. Sa ating international news, ilang world leaders inaasahang dadalo at yan ay sa libing ni Pope Emeritus Benedict XVI. Yan ay mangyayari ngayong araw. Samantala, ang France, kauna-unahang Western country na magpapadala ng high-performance tanks para sa Ukraine. At ngayon sa ating mga detalye. Nagdeklara ng suspensyon ng klase ngayong araw ng Huwebes ang ilang mga lugar dahil sa masamang lagay ng panahon. Bunsod na rin ang low pressure area sa area ng Samar at isa pang low pressure area sa bahagi naman ng Palawan. Kabilang sa mga nagsuspende ng klase ang lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong mga paaralan sa Bicol Region, partikular na ho sa Albay. Kabilang na yung Ginubatan, Kamalig, Legazpi City, Daraga at iba pang mga lugar. Suspendido rin mga kabombo yung klase sa lahat ng antas, private at public school sa lalawigan ng Camarines Sur. Sa Naga City naman ay kinansila ang klase sa preschool hanggang senior high school. Sa bahagi naman ng Calabarzon, nagdeklara na rin ng suspensyon ng klase sa lalawigan ng Laguna, partikular ho sa lahat ng antas sa Kabuyaw at gayon din yung area ho ng Fami at Mabitak, Mahayhay, Pakil, Pangil, Santa Maria at Siniluan. Sa Mimaropa Region naman ay kinansila na rin ang pasok sa mga paralan at mga trabaho na rin sa Brooks Point area ng Palawan. Inaasahan pa ang malakas na mga pagbuhos ng ulan dala ng low pressure area sa naturang bahagi ng Southern Luzon area pati na sa parte ng Palawan, kaya't iba yung pag-iingat ang ipinapayo ng mga otoridad. Sa Region 5 of Bicol Region ay may mga pag-ulan pa rin, maging sa Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region at Davao Region. Nakaranas din ang kaparehong sitwasyon sa ilan pang parte ng ating bansa, bunsod naman ng hanging amihan. At dito mga kabombo ay panawagan ng mga lokal na pamahalaan na tumalima doon sa mga direktiba hinggil pa rin kung sakasakaling kinakailangan ang paglikas.
Sa iba pang balita, panawagang courtesy resignation sa mga police colonels at generals suportado ni House Committee on Dangerous Drugs Chair Robert Ace Barbers. Alamin natin ang buong detalye ng report na yan kay Bombo Anali Soberano. Suportado ni Surigao del Norte Representative at House Committee on Dangerous Drugs Chairman Robert Ace Barbers ang naging panawagan ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos na maghain ng courtesy resignation ang mga police colonels at generals na layong linisin ang kanilang hanay laban sa mga police calawags at sangkot sa illegal drugs. Sinabi ni Barbers sa panayam ng Bombo Radio, siya ay naniniwala na sa nasabing estratehiya malilinis ng pambansang pulisya ang kanilang hanay laban sa mga tiwaling pulis. Dagdag pa ng veteranong mambabatas, isang magandang panukala ang pag-resign dahil mabibigyan ng full trust and confidence sa sistema na ipapatupad ni Secretary Abalos sa paglilinis sa Philippine National Police. Una nang inihayag ni Barbers na talagang may mga PNP colonels at generals ang sangkot sa illegal drug trade, kaya dapat lamang na magpatupad ng mga hakbang para tuluyang malinis ang hanay ng pambansang pulisya. Gayunpaman, hindi malinaw kung ang resignation ay tinutukoy ni Abalos sa mga police colonels ay kung sa pwesto ba ito magbibitiw o sa serbisyo. Sa kabilang dako, positibo naman ang tugon ng Philippine National Police sa panawagan ni Secretary Abalos. Una nang maghain ng kanyang courtesy resignation si Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin at sinundan ito ng iba pang mga regional police directors sa buong bansa. Paliwanag naman ni Congressman Barbers, bubuo ng isang body na siyang tatanggap sa lahat ng mga isinumiteng courtesy resignation ng mga top-ranking PNP officers. Ayon pa sa mambabata, sa gagawing vetting process, dito na tutukuyin kung kaninong resignation ang tatanggapin base sa mga ebidensya laban sa isang police officer. Pakinggan natin ang pahayag ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers sa panayam ng Bombo Radio. No, kapag kasi serbisyo ang pinatutungkulan doon sa panawagang pagre-resign, syempre, yung mga colonel na yan, tsaka mga general, mahaba-haba na rin ang panahon ng kanilang na Google dyan sa kanilang serbisyo. At paano yung retirement pay niyan? Paano yung mga pension niyan, di ba? So, sa madaling sabi, ito ako, personally, ang aking paniwala dyan, sumusuporta ako panawagang courtesy resignation, no? Sa dahilan na isa to sigurong pamamaraan para malinis yung hanay ng ating Philippine National Police, no? Kasi nga hindi lingid sa kaalaman ng ating mga kababayan na maraming opisyal, no, na mga involved. In fact, iba nga daw napopromote pa. Yung iba natanggal na, naibabalik pa, no, dahil sa koneksyon siguro sa mga opisyal na ito. Isang estratehiya ito para maging kapani-paniwala ang ating organisasyon ng Philippine National Police. Pero hindi ito bago because nagawa na ito nung panahon ni former President FBR. Na kung saan ay nanawagan din, no, ang ating kapulisan ng PNP top rank ng resignation. Yan ang pahayag ni Surigao del Norte Representative Ace Barbers sa panayam ng Bombo Radio. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Abangan mamaya ang iba pang update kahalintulad ho ng mga impormasyong pumapasok ngayon, yun tungkol doon sa courtesy resignation dahil hindi bababa sa 10 third level officials ang sinasabing sangkot sa issue ng illegal na droga. Abangan mamaya, inflation rate ay umabot sa 8.1% sa buwan ng Disyembre. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman. Dunkin' BTN. It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin! Katakbo
Nakatakdang magsumite ng courtesy resignation ang lahat ng full-fledged colonel at general sa hanay ng Criminal Investigation and Detection Group ng Philippine National Police. Ito ay bilang pagtanggap ng nasabing hanay ng pulisya sa hamon ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na magsumite ng courtesy resignation ang lahat ng mga colonels at generals sa pambansang pulisya bilang bahagi ng paglilinis sa buong hanay nito. Ayon kay Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group Director Police Brigadier General Ronald Lee, ito anya ay patunay na malinis ang kanyang konsensya at hindi siya natatakot sa hamong magbitiw sa pwesto dahil nasisiguro raw niya na hindi siya sangkot sa iligal na droga. Anya, nakahanda silang tumalima sa panawagan ni Abalos dahil walang dapat na ikatakot ang mga third-level officials ng kanilang hanay dahil nakatitiyak sila na walang bahid ang kanilang integridad. Samantala, kung matatandaan, una na rin nagpahayag ang Philippine National Police sa katauhan ng Public Information Office Chief Police Colonel Redrico Maranan na suportado nila ang apela ito ni Abalos na para na rin sa kanilang kapakanan o kabutihan ng buong organisasyon. Samantala, sisimula na ng Senado yung pag-isa doon sa mga concerned transport at aviation officials upang pagpaliwanag sa nangyaring airport shutdown noong mismong araw ng pagsalubong sa bagong taon. Ayon kay Senate Committee on Public Services Chairperson Grace Poe, maaari silang magsagawa ng mga pagdinig kahit pa nakabreak ang mga miyembro ng Kongreso. Inanunsyo din ni Senator Poe na isasagawa ang unang pagdinig sa naturang issue sa Enero 12 na mahigit isang linggo pa bago ang pagbabalik ng regular na sesyon ng Senado sa 23 ng Enero. Una nang pinalutang ng mga mambabatas ang planong pagsasagawa ng inquiry sa mga concerned officials ng Department of Transportation at Civil Aviation Authority of the Philippines, kasabay na rin ang pagbabalik sa normal ng operasyon ng mga paliparan sa bansa upang wala ng dahilan ang mga executives na hindi makakadalo sa mga pagdinig. Inihayag naman ni Senator Risa Ontiveros na dapat ding talakayin sa isasagawang Senate inquiry ang aligasyon ng pag-divert umano ng pondo na nasa 13 billion pesos na nakalaan sana para sa modernisasyon ng communications, navigation, surveillance, and air traffic management system ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Subalit napunta lamang sa cosmetic projects sa ilalim ng termino ni dating Transportation Secretary Arthur Tugade. Subalit na ring itinanggi Tugade ang nasabing aligasyon. Una nga rito ay nasa 5 Senate resolution na ang inihain para imbestigahan ang naturang insidente. Samantala mga kabombo, oras natin sa buong kapuluan, 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At ito mga kabombo, yung inflation rate ay nagtala po ng napakabilis na pag-angat. Ito'y bunsod pa rin ng pagmahal ng mga bilihin sa iba't ibang lugar ho sa ating bansa. Pero bago yan mga kabombo, nasa 5,000 security personnel ay sisimulan na raw ang deployment ngayong araw bilang paghahanda naman ito dyan sa piyesta ng Nazareno de Quiapo. Alamin natin mga update dyan sa lungsod ng Maynila, si Bombo JC Galvez. All set na ang lahat ng security forces ngayong araw bilang paghahanda sa kapistahan ng itim na Nazareno. Sa press briefing ng Simbahang Quiapo, kasama ang iba pang stakeholders na kasapi sa pagdiriwang ng Nazareno 2023, inihayag ni Manila Police District Brigadier General Andre Dizon na dakong alas 3 ngayong araw, Enero 5, ay idideploy na ang 5,000 na security personnel upang matiyak ang kaligtasan ng lahat ng deboto ng itim na Nazareno. Sinabi ni General Dizon na may kabuang 3,000 uniform personnel ang i-deploy para sa religious event na ito. Aniya, tutulungan sila ng karagdagang 2,000 tauhan mula sa National Capital Region Police Office o NCRPO, police districts at iba pang support units sa atahensya ng gobyerno. Pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Manila Police District Brigadier General Andre Dizon. By January 5 at 3 p.m., send off na po natin yung lahat ng security forces natin. Then
from the time on 24/7 po ng babantayan at sisiguraduhin na ligtas yung paligid po yun, sir. Initially, may 3,000 na Manila Police District personnel, then may 2,000 na augmentation from NCRPO and other national support units. Kasama na po dyan yung intelligence group natin sa Camp Crame, sir. Estimated could estimate na ganun pa rin po, sir, kung ano yung nakaugalian, ganun pa rin po ang ina-expect natin. Mas magandang anticipated natin na mas marami kumpara sa ngayon, sir. Million, sir, dati, sir. Ganun pa rin po yung security forces natin na nilatag, sir. Isasara naman ang ilang kalsada sa Manila simula sa Enero 6 para sa nalalapit na selebrasyon ng Black Nazarene. Ayon kay Manila Police District o MPD Director Police Brigadier General Andre Dizon, isasara ang mga kalsada simula alas 10 ng gabi ng Enero 6 hanggang Enero 9. Kabilang dito ang kahabaan ng Katigbak Drive, Independence Road, kahabaan ng South Drive, northbound at southbound lane ng Rojas Boulevard mula South Drive patungong Katigbak Drive. Habang mula alas 12:01 ng umaga ng January 8 hanggang January 9 ay isasara ang mga kalsada sa northbound at southbound lane ng Quezon Boulevard mula A. Mendoza o Fugoso patungong Quezon Bridge, diretso ng P. Burgos, westbound at eastbound lane ng Espanya Boulevard from P. Campa to A. Mendoza, stretch of Evangelista Street from Plaza San Juan to Claro M. Recto Avenue, stretch of Raon Street from Evangelista to Quezon Boulevard, stretch of P. Paterno Street from Quezon Boulevard to Evangelista, stretch of Carriedo Street from Rizal Avenue to Plaza San Juan, stretch of C. Palangka Street from MacArthur Bridge to Quiapo Ilalim o Quinta Market Street to P. Casal, stretch of Busto Street from Plaza Santa Cruz to Rizal Avenue, northbound lane of Rizal Avenue from Carriedo to Claro M. Recto Avenue at northbound lane of MacArthur Bridge. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, hindi raw bababa sa 10 third-level officials ang sinasabing sangkot sa illegal na droga. Yan ay mula mismo kay Philippine National Police Chief Asurin. Alamin natin ang mga update mula dyan sa Camp Crame, si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bombo Marlene. I-check natin muli mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung linya ni Bombo Marlene. Oras natin sa buong kapuluan, 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Tala, inihayag naman ng PhilHealth ang pagtaas ng premium rate sa 5% na ipapatupad para sa taong 2024 bilang mandato ng Universal Healthcare o UHC Law, maliban na lang kung iba ang sasabihin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Acting Vice President for Corporate Affairs ng PhilHealth na si Ray Balenya ay nagbigay ng pahayag kahit nakamakailan ay ipinag-utos ni Pangulong Marcos na sususpindihin ang premium rate hike ngayong taon sa 4.5% mula 4%, gayon din ang pagsasaayos ng income ceiling mula sa 90,000 pesos mula sa 80,000 pesos. Ang nakatakdang pagtaas ay alinsunod sa Universal Healthcare na nilagdaan noong 2019 ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang batas ay nag-uutos sa pagtaas sa halaga ng kontribusyon ng PhilHealth hanggang umabot ito sa 5% sa pagsapit ng taong 2024. Kung matatandaan, si Balenya ay nagpahayag ng pag-asa na maaamyandahan ng Kongreso ang Universal Healthcare sa 2024 kaugnay ng pagsuspinde ng pagtaas ng premium rate para sa taong ito. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, kunin natin muli yung linya dyan sa Camp Crame sapagkat may mga development. Humarap po sa media conference si Philippine National Police Chief Asurin at sinasabi na nasa 10 third-level officials ng pambansang pulisya yung sinasabing posibleng sangkot sa illegal na droga. Alamin natin ang mga update dyan direktamente live mula sa Camp Crame, Quezon City, si Bombo Marlene Padiernos. Organized bomba at sa pagkatapos lang mga buwan ng pinalap na press conference ni Philippine National Police Chief General Bongbong Jr.
Yes, Bomba Marlene. Sige, adjust muna dyan sa naturang mga update. Yung signal natin, i-check lamang sapagkat importante itong balitang ito, mga kabombo, mga ka-Star Nation, nating makuha yung kabuang detalye niyan mamaya lamang. Samantala, ito muna, yung foreign dignitaries pala at mga ambassadors dadalo daw dyan sa Dinagyang Festival 2023. Uy, maki-update tayo sa Bombo Radio Iloilo. Inaasahan ang pagdalo ng maraming foreign dignitaries at very important persons o VIP sa Iloilo Dinagyang Festival 2023. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Miss Joyce Clavicillas, Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi nito na sa ngayon, siyam na mga diplomats ang nagkumpirma na dadalo sa binansagang Best Tourism Event. Ayon kay Clavicillas, kabilang sa mga dignitaries ay mula sa Panama, Indonesia, Bangladesh, Thailand, Nigeria, Norway, Romania, Hungary at Sri Lanka. Inaasahan naman na malaki ang maitutulong sa pagpapalago sa ekonomiya ang pagpunta ng mga ambassador sa Iloilo City. Napag-alaman na ang Dinagyang ay nanalo ng back-to-back Best Tourism Festival Awards para sa taong 2020 hanggang 2021 mula sa Association of Tourism Officers of the Philippines. Also to showcase ang progress na so far ni Iloilo City. From darkness comes the light. So after being the dark due to the pandemic, we want to emphasize na there is always light, there is always hope, and the light is being symbolized by Señor Santo Niño. So this is the first time that we're having this. We hope to have our guests, gin-expect nato ng thousands of tourists and the visitors. Si Miss Joyce Clavicillas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hechanova Lusada para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo, Bombo! Pakibalita muna tayo dyan sa Philippine Statistics Authority. Ano kaya naitalang inflation record ng ating bansa sa pagtatapos ng nakalipas na taon? Alamin ho natin yan sa nakalap na ulat at impormasyon ni Bombo Kelly Cordero. Bumilis pa sa antas na 8.1% ang inflation sa Pilipinas noong Disyembre 2022. Ito umano ang pinakamabilis na naitalang inflation mula noong Nobyembre 2008. Ang pangunahing dahilan ng pagbilis ng inflation noong Disyembre 2022 kaysa noong Nobyembre 2022 ay ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng food and non-alcoholic beverages, restaurant at accommodation services, pabahay, kuryente at gas. Binanggit din ni MAPA ang siyam na nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Disyembre 2022. Ito ay ang food and non-alcoholic beverages at tabako na may inflation na 10.2%, clothing at footwear na may 3.9% inflation, pabahay, tubig, kuryente, gas na may 7.0%, furnishing household equipment at routine household maintenance na may 4.8% inflation at health na may 3.1% inflation. Recreation, sport and culture na may 3.9% inflation, restaurant and accommodation services na may 7.0% inflation, personal care, miscellaneous goods and services na may 4.5% inflation. Narito at pakinggan natin ang pahayag ni Philippine Statistics Authority Undersecretary Dennis Mapa. Sa 13 commodity groups, siyam ang nagtala ng mas mabilis na pagtaas ng presyo nitong Disyembre 2022. Ito ay ang mga sumusunod. Food and non-alcoholic beverages na may inflation na 10.2%. Alcoholic beverages and tobacco na may 10.7% inflation. Clothing and footwear na may 3.9% inflation. Housing, water, electricity, gas, and other fuels na may 7.0% inflation. Furnishings, household equipment, and routine household maintenance na may 4.8% inflation. Health na may 3.1% inflation. Recreation, sport, and culture na may 3.9% inflation. Restaurants and accommodation services na may 7.0% inflation. At personal care and miscellaneous goods and services na may 4.5% inflation.
At yan ang bahagiyang pahayag ni Undersecretary Dennis Mapa. Samantala nagpakita naman umano ng pagtaas ng presyo ngunit sa mas mabagal na antas nitong Disyembre ang transport na may 11.7% inflation. Nananatili naman sa kanilang antas ng inflation noong Nobyembre 2022 ang Information and Communication na may 0.7%, Education Services na may 3.6% at Financial Services na may 0.0% inflation. Ang core inflation naman sa bansa ay bumilis din sa antas na 6.9% nitong Disyembre 2022. Noong Nobyembre 2022, ang core inflation na itala sa antas na 6.5% at 1.8%. Noong Nobyembre 2022, ang core inflation na itala sa antas na 6.5% at 1.8% naman noong Disyembre 2021. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga ka-Bombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Bombo International News. Sa ating international news, inaasahang dadalo ang ilang world leader sa paghatid sa huling hantungan ng yumaong Pope Benedict XVI ngayong araw. Kabilang dito sina King Philip at Queen Sofia ng Spain, kasama ang mga official delegations mula naman sa Germany at Ireland. Dagdag dito, inaasahan ding magpapadala ng ilang kinatawan ang lahat ng Catholic royal families sa funeral ng yumaong Santo Papa. Magsisimula ang funeral ni yumaong Pope Emeritus sa Vatican City ngayong araw, alas 9:30 ng umaga sa Roma o alas 4:30 ng hapon oras dito sa Pilipinas. Dakong alas 7 ng gabi nitong Miyerkules nang isara na sa publiko ang lamay para kay Pope Benedict XVI. Inilagak ng Vatican officials ang labi ni Pope Benedict sa isang coffin na gawa sa cypress wood para sa public funeral ngayong araw. Dadalhin ang kabaong ng Santo Papa sa harapan ng St. Peter's para sa isasagawang public mass kung saan libo-libo ang inaasahang dadalo sa nasabing funeral. Ilalagay din sa kabaong ang commemorative medals at coins na iginawad kay Pope Benedict at ito ay ang account ng kanyang paninilbihan bilang Santo Papa na nakasulat sa Latin kasama ang kanyang pallium stoles na damit na lana na isinusuot sa leeg ng pontiff upang simbolo ng kanilang mga tungkulin bilang mga pastol ng kanilang mga kawan. Ililibing ang labi ng Santo Papa alinsunod sa kanyang kahilingan sa may grotos sa ilalim ng basilika. Sa mga karagdagan pang balita sa ibayong dagat, inanunsyo ng France na magpapadala ito ng high-performance tanks para naman sa Ukraine. Itong kauna-unahang pagkakataon na nag-supply ng isang Western design tanks para naman sa armed forces ng Ukraine. Kaugnay pa rin ang nagpapatuloy na sigalot sa pagitan ng Ukraine at Russia na tumatagal na at nagsimula nga noon pang nakalipas na taon bilang bahagi naman daw ito ng kasunduan ng dalawang leader. Samantala, ipinapakita ng data mula sa China na walang bagong variant ng coronavirus ang nakita sa bansa, ngunit hindi rin naman kinakatawan ng bansa kung gaano karaming tao ang namatay sa mabilis na pagkalat ng COVID-19 outbreak, ayon yan sa opisyal ng World Health Organization. Lumaki ang pandaigdigang pangangamba sa buong mundo tungkol sa pag-uulat ng China ng isang paglobong muli ng nakamamatay na virus pagkatapos maglunsad ng patakarang zero COVID sa bansa. Kung matatanda
tandaan, ang ahensya ng United Nations ay naglabas na ng data na ibinigay ng Chinese Center for Disease Control and Prevention o CDC isang araw matapos makipagpulong ang mga opisyal ng World Health Organization sa mga Chinese scientists. Ayon kay World Health Organization Emergency Director Mike Ryan, ang mga kasalukuyang bilang na naipublish mula sa China ay hindi kumakatawan sa mga admission sa ospital, mga pasyente ng intensive care unit at lalo na sa mga tuntunin ng kamatayan. Sinabi ni World Health Organization Director General Tedros Adhanom Ghebreyesus na ang ahensya ng United Nations ay naghahanap ng mas mabilis at regular na data mula sa China sa mga ospital at pagkamatay. Kaya naman, maigpit pa ding nagpapaalala ang organisasyon tungkol sa panganib sa buhay sa China at inulit ang kahalagahan ng pagbabakuna kabilang ang mga booster doses upang maprotektahan laban sa ospital, malubhang sakit na dulot ng nakamamatay na virus. Samantala, nasa 7.75 million na mga manok ay pinatay daw dun sa Japan. Ito na naman, may bago na naman, bird flu outbreak. May ulat ang Bombo Radio Dagupan. Nasa 7.75 million ng mga manok ang pinatay sa bansang Japan dahil sa pagkakatala ng bird flu outbreak. Ayon kay Bombo International News Correspondent Hannah Galvez, sa pinakahuling datos umaabot na ngayon sa 54 ang kaso ng avian flu sa Japan mula sa 23 prefectures. Sa katunayan, sa isang poultry farm sa Chiba Prefecture, Eastern Japan, malapit sa Tokyo, isang kaso ng avian flu ang nakumpirma sa pamamagitan ng genetic testing na humantong sa pagkaling ng humigit kumulang 10,000 manok. Iniulat din ang bird flu sa isang sakahan sa Fukuoka Prefecture sa timog kanluran ng Japan kung saan humigit kumulang 400 mga ibon ang pinatay. Hinihinalang mula sa mga migratory bird mula sa timog na bahagi ng Japan ang naturang sakit kung saan ay nakakaranas ng sobrang malamig na panahon. Yung pangbalita nga na may bird flu case dito sa Japan, so kahapon, pinakamalaki na na itala na bird flu case. Umabot na ng 54. The last count was actually November 20 and March 2021. Total of 52 cases noon. Pero ngayon, as of yesterday, 54 na ang inabot ng bird flu cases. Mula dito sa Bombo Radio Dagupan para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Alamin natin ang mga latest sa mundo ng entertainment. At may pag-uulat dyan si Bombo Chilim Prido. Mga kabombo at ka-Star Nation, nagpadala ng pagbati ang mga Pinoy sa Los Angeles para kay Miss Universe Philippines na si Celeste Cortesi. Nagkaroon ng maliit na meet and greet at send-off party ang Bet ng Pilipinas na ginanap sa Titas of Manila Restaurant sa Filipino Hub ng West Covina, California. Nakatanggap si Cortesi ng basbas mula kay Padre Thomas Asia ng St. Martha Catholic Church at naglaan din siya ng oras upang kumuha ng ilang mga larawan kasama ang kanyang mga tagahanga at taga-suporta. Si Cortesi at ang kanyang kupunan ay gumugol sa nakalipas na ilang linggo sa Los Angeles bilang kanilang huling paghahanda para sa 71st Miss Universe pageant na magaganap sa January 14. Malaki ang pag-asa ng fans sa 25-year-old na Filipina-Italian model na mauwi ang corona mula sa bansa. Ang pagpaparehistro ay magsisimula sa linggong ito at ang orientation naman ay magaganap sa January 6, kasunod ang preliminaries na magsisimula sa January 11. Samantala, nagbigay ng babala ang pamunuan ng K-pop boy band na Enhypen laban sa isang hindi otorisadong event na gaganapin sa Pilipinas sa January 7 ngayong taon. Sa isang notice na inilabas noong January 5 na pinamagatang Caution, Enhypen-related unauthorized event in the Philippines, sinabi ng BLF Lab na ang Enha Festival Day 1 na gaganapin sa Pilipinas sa January 7 ay walang pahintulot. Magsasagawa din umano ang organisasyon ng legal na action para sa paglabag sa intelektual na ari-arian bilang pagprotekta sa karapatan ng kanilang mga artist.
At yan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa Entertainment News. Ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Alas 12, balik diri sa pagpangalagan sa Bombo Hanay sa Udto sa Gyapon. Kaupunin mo Bombo Chama Blanco Hover. Sa aton sining mga kabombo dugang nga mga balita kag impormasyon diri sa aton sining karon nga pagpangalagad. Tingwan naton nga makalabot diri sa linya sang alkaldeta kay una diri gin dayaw sang alkaldeta ang nangin operation sang Public Safety Transportation Management Office kag sang aton sining mga kapulisan batok iya sa mga magahod nga tambutso 40 to mga nagkaladakpan. Sa aton sining mga tagpalamati sa 40/5 gid sinadri ang ginhatagan sang tiket bangod sa magahod sini iyang tambutso sa motorsiklo. Kag hindi lang ina si Mayor Jerry Treñas nagmando gid nga idumili ang pagbaligya sang mga modified nga muffler. Lakip na sinadri banwa ang pagpaubra sang diary sa mga department heads para nga mabalaan sang alkalde kung ano ang ila siningagin obra sa sulod sang 8 ka oras nga ini sila ang ginaswelduhan sang gobyerno. Tapos si Mayor magabakal pagid sa mga equipment dire sa bahin sang accounting para nga mapadasig ining paghikot karon sang sweldo sang mga empleyado ang nagapangayo diri sang pasaylo sa mga wala pa iya makabaton sang claims. Kay hindi man lahog-lahog pilang daan kabilog ang empleyado sang city government. Tikon magtingob na ina sila sa aton sini makabombo mabudlay man sa bahin karon sang nagaproseso sang ila sini iya nga mga payroll. Standby kay check karon nato ang linya karon sang alkalde driman sa aton sini nga pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Ang 8 ka mga focus crimes sa mga kabombo ang naganubo sa tuig 2022 sandigman sa aton siniya kapulisan. Kag later on aton man sinadring iplastar ang pahayag sang mga ordinaryo sini iyang Juan de la Cruz kung anong ila sining paglantaw manabi sa sining mando karon or apilar ni DILG Secretary Benjamin Abalos Ben-Hur Abalos may kantanan sa sining pasumiter sa mga colonel tubtob general sa aton sining mga kabombo sang courtesy resignation. Kung doon lang alang alkaldeta si Bombo Jomar na lang guro na ko sa aton sining mga kabombo kay ti apisar nga nakaangkon sang nagkalain-lain sini iyang apisar sang nakaangkon sa nagkalain-lain man sining pahayag ining pagpasubmit sang DILG sang courtesy resignation. Damo ang nagapating makabulig ini. May nagapahayag man nga tido mapektuhan ining moral sang aton kapulisan. Kay just like abidri sa syudad sang Iloilo, ti si Mayor Jerry Treñas kay gina mayara sang although nga wayo man direkta nga ginpahayag but kung ang leader kuno sang isa ka organisasyon magpahayag abi nga ti may ara sang doubt or ginadwa-duwahan sa iya sini nga mga tinawo katulad abi sa bahin sang Philippine National Police ti kay sino pa sa diin pa kuno kay sino pa si Mayor masugid
sang mga reports batok sa illegal drugs sa aton sini karon niya nga mga kabombo. But in fairness, sa bahin niya sa Iloilo City Police Office, kita taman nga naga-perform sila kon illegal drug activities ang aton sini nga paghambalan. No? May mga accomplishments ang Iloilo City Police Office. May mga accomplishments ang Regional Police Drug Enforcement Unit. Kag hindi lang gagmayanay, dagkuanay pang ila sining accomplishments. Ti ano karon sa aton sining mga kabombo ang repercussions sang ginatawag nga pagpasupiter sang courtesy resignation. Sa aton sining karon iya nga mga kabombo. Ginatingwaan taman ang linya sang mga colonel kag general sa bahin iya sang Police Regional Office 6 agud nga makuha taman ang ila sini iyang opinion. Para nga mapabati taman ang ila sini nga bahin kung bala nagakadapat or mahambal nato nabi nagakaangay lamang nga may kasubong sini nga lihok ang Department of Interior and Local Government. Sa aton sini karon niya nga mga kabombo. Pero apisar sining mga mainit karon nga mga topiko samtang nga nagapamati kamo dira padayon lang kamo iya sa paghimo sa inyo sining mga entries sa aton sining 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM. Araw-araw balde-balding pa premyo na. May kasya siyahan pa. 6 million pesos nationwide ang premyo nga igapanghatag sa aton sini mga kabombo kag subong man sa pitsa 21 sa bulan sang Enero, Sabado ina nga adlaw, magahiwat kita sa aton sini iya nga grand draw nga kun sa diin may panibag-o kita nga manging katapos ang Bombo Radio Philippines Millionaires sa Club. Bombo Radio Philippines Millionaires Club nga mangin katapo sang aton sini iya nga mga kabombo nga kun sa diin nagdaog sa promo sa Bombo Radio, nga ang premyo 1 milyon. Kano pa ang ginahulat nimo dira, waswas na dira iya sa paghimo sa imo sini nga entries, damoa kay kun damo imo sini entries dako man imo sini nga tsansa nga magdaog kun natipon na nimo ang mga proof of purchase. Yari ang masunod sini nimo nga buhaton, magpangita sang puti nga envelope, legal size, maghambal ikaw nga legal size ti long ina siya. Sa likod sa sobre, ibutang imo sini nga pangalan, address, pirma, contact number, pangalan sang proof of purchase, week number 7 na kita, promo title, ang promo title 1-2 Panalo, part 21 na promo ng Bombo Radio at Star FM, araw-araw baldi-bali pa premyo na, may kasya siyahan pa. I-address ini sa Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower Mapa Street, Iloilo City. Ihulog ang entry sa designated drop-box centers sa Kabanwahanan kag diri sa syudad sang Iloilo. By tomorrow, malibot na ang patrol sang Bombo Radio sa mga Kabanwahanan sa pagtipon sa inyo sining mga entry sa out of town drop boxes. Gani kung makahingagaw kamo dito kamo hulog. Kung hindi kamo makahingagaw, may tubtob las 12 sa udto pa kamo sa Sabado, pizza 7, nga maghulog sang inyo sini iya nga mga proof of purchase, sang inyo sini nga mga entries rather. Kag sa paghulog sa inyo sini nga mga entries, kung damo ina, dako man yan tsansa mo nga magdaog sa aton sini nga daily draw o kung hindi man gani sabahin karon sang grand draw. Kag ang mga non-winning entries naton humalin iya sa week number 1 tubtob week number 7 ang qualified sa gihapon nga mapasakop sa grand draw. 41 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Sinong okay na Bombo Brennan? Sige, ang dugang nga balita, guro, balikan ta sa aton sinipanay nga pagpalayag sa gihapon diri sa Bombo Aray sa udto pagkatapos sang pila ka importante nga mga panumdum. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas,
kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibalua mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungon sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
protektahan ta ang aton nga planeta. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan na maghimo sang short trips kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa author sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalaka mo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inidoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayroon sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors.
Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss sa mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sesame kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ini sang phytosterol nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agud nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo
sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 57 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Check na naton this time si Bombo Jomar Villa. Ano ihan ang pahayag sa ordinaryo sining Juan de la Cruz sa sining pilar sang DILG Secretary nga ginapasumiter sang courtesy resignation ang mga pulis nga nagarangko Colonel tubtob General. Si Bombo Jomar may follow-up report. Jom, sa report please come in. Gin abi-abi sang mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo ang ining mando ni Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos nga mag-courtesy resignation ang ining mga may matagas nga rangko sa bahin sang PNP Bobo Champ, no? Ini man ganito isa sa lihok agod nga matapna ang ining pagduging sang illegal nga droga diri karon sa may pungsod Pilipinas kagati ang iban ang pumuluyot sa syudad nagapati nga ti nagamat-amat mangani kuno damo ang ining illegal drug transaction sa sining droga diri sa may syudad sang Iloilo. Halos diri sa ginapamangkutan naton Bombo Champ nagapabor ini sila sa sining mando karon ni DILG Secretary kon sa DNT ang iban diri nga mga pumuluyo party, no, nga ti may ara gid nga mga matagas opisyal sa bahin sa Hanay sang PNP nga naga-involved, no, sa illegal nga droga nga ti kon basehan ta ang statement ni Secretary Abalos nga man ang yasin nga pahayag. Ang isa diri sa napakinggutan naton ti ang iban diri tahi diri sang sapatos diri sa may Central Market. Ang reaksyon diri ni Sir Raulito Valle ti sunod sa iya mas maayo ini nga lihok, no, nga gin patuman karon sa bahin sang Philippine National Police Bombo Champ agod nga ti mabuhinan ang ining pag-involve karon sa illegal drugs. Ilabi ng karon ti may mga matagas nga rangko sa opisyal sang bahin sang otoridad. Ang dugang padre ni Sir Valle nga mas mayo ni nga mag-render na sila sang courtesy resignation kaysa nga ti hulaton pa nga mismo man ang ila sining kaupod nga pulis ang magdakop sa ila, no, ti mas mayo nga ti prano mahimaluan na para ti iway na sang damo pabi, no, nga mga problema mga magaluntad agad balaga subong ang nagakatabo halos ang mga nabiktima diri karon sa sining mga drug bypass operation. Ang ating iban may mga report nga nagkalamatay bangon nga nagbato sa bahin man sang autoridad. Kaya mo nang iya sining pananawan diri nga mas mayo nga temprano pa lang nga mag-render na sila sang courtesy resignation sa ila sining karon nga mga heads sa bahin sang Philippine National Police Bombo Champ. Ipabati lang si Sir Raulito Valle sang may interview diri karon sa Bombo Radio. Ang nami na ano ni bantayan nila da mga illegal da para nga siguro nga ano inandak po nila da kag ti laway man nga gadamo naman ang droga subong. Mga pamuluyo taga ginawal na kapangita kwarta ginabakal na droga. Tingnan na ano nila na itapnaon na ang mga droga At yung sa regarding sa mga matagas nga official plus sa PNP, pinapakorte si resignation sa PNP chief, anong mambal mo? Di mayo mag-resign na sila para nga ito hindi mas lakas survive mo i-survive siyang droga mo hindi resign na sila. Ana mo nang mambal ko na. Hindi na pagulaton nga mismo pulis man hindi nila pagulaton nga mismo grupo nila magdakop sila. Ginalan likaw na sila sa droga da.
So, kamo pabor gid? Pabor ko yung nga ma-resign na lang sila. Napabayaan man nilang mga nuta mo. Sila man mismo ga support sa mga adik. Ang na-mention ganito ni DLG Secretary nga may mga general bang ganito nga daw involved man sa illegal drugs, sir? Oo, gani may involvement to sa galing kiti hindi ta nakambal mga muna. Bala na sila daya kabalo man na sila da magano da kay grupo man nila na. Sa imo anong obserbasyon mo diri sa syudad be? Ang serbisyo ko de do gadamo man. Gadamo na di. Damo na kuging. Oo mo na. Oo. Amo to ang reaksyon ni Sir Raulito. Wati damo na kuno kuging. Bumbotsang. Ang na-mention naman diri nga gindugang sa aton ngati mas mayo ni nga kung may aragin ba na karon nga mga matagas ng opisyal sa PNP ngati mag-arendar sa sining courtesy resignation agod ngati kung may aragin man sa binabalaan na karon nga mga transaksyon sa illegal nga droga mas mayo ini nga lihok ngati matap na ang puno no kay aros kalabanan ang kaladakpan sa drug bypass operation mga magagmay bla mga litimo karon nga mga nagagamit sa nga sining illegal nga droga kag ti ang mismo puno no wa gid ya matapna ti amo ning isa sa ginalantaw man niya nga pamagi man nga ti masolbar ang illegal drug activity. Magluwas ka kay Sir Raulito ang iban diri no comment bumbotsam. Iban nga mga pumuloyo doon nga nagapamati man sila sa radyo no comment lang sila no pero may iban man rin nga napakigangutan naton ang iban ti nagpakilala lamang bilang mga alias diri kag concerned citizen sa syudad sa Iloilo kay pati sila man pabor man no sa sining lihok karon nga mando ni Secretary Abalos kag ang iban diri bubotsam nagapati nga ti pamagi sa sining lihok matap na ang ining paglapta karon sa illegal drug activity no ilabinigid diri sa may syudad sa Iloilo kag same time sa probinsya man kag based diri sila sa ning observation nga do first time sila nakabati nga ti amo ni ang mando no ni DLG Secretary Abalos sa part diri karon sa otoridad kag ti ang ila sila kina-expect lang taon na obserbaran kung malati epektibo ang ining patuman ning pag render no sa courtesy resignation sa sining mga PNP personnel pubusan. Ipapati tabla si alias Boy concerned citizen sa syudad sa Iloilo. Okay man na para mabalaan nilang kung sino ang may kuan sa may connection sa legal drugs. Oo. Ang the first time ni nga ginpatuman sa part sang PNP simulang pagka-observe sir? First time na kay sa part ni Digong to nga sa Pungko duay pa man nga So sa inyo ang amo ni nga lihok epektibo ini sir ngati matap nang paglaptas sang legal nga droga? Ngati tanawon ta lang kung mapatuman na nila Ambal ni Secretary Benora Balos nga may mga tagas nga rangko sa PNP nga involved sa illegal drugs kamo gapati man na. Bot lang depende May harap man guro way ta kabalo. Oo. At sige. Kamo na ang halos diri karon kalabanan nga pahayag sa pumuloy diri sa syudad nga tinaga-ugyon man sila kag ti obserbaran kun balati sa pinakinadlaw sa karon nga assessment kun balati epektibo gid man ang ining nasambit nga lihok na pagtap na karon sang illegal drug activity diri sa may pungsod Pilipinas. How's that, Babutsam? How's that? Okay, Kid Jones? So man ang halos diri karon practice ka do may ginapabati-batian ka sa mga hulo house that budo do pang new center nga birada imo house that Bumbotsam napayuho mo man ko ba? Oo. Gusto ko yung mapayuhom ka permi mo. Amo na timing kay sa pagpayuhom sa akon Joms. Nga man. Di basta timing ka lang ya
Kung amo na nga ginatingwaan kung gid nga kada bumuan ay sudto, ikaw gid tani una report sa imbukada mo para nga mag-set ka bala sang sang tawag si gani do plastada bala engineer no nga mayong birada sa mga reporting. Amo gani tigin tunguan taman kay halos kalabanan nabi nagapangindi ang nila ti kalabanan no comment. Dari sa pagpaninguhan nato ti nakatigayon kita makapangita diri sang may interview naton. Ang ating madre amo nang reaksyon dry nga ti makapamulso man kita bla diri sa may Pumuloyo sa siyudad sang Iloilo. Tring iban siguro may ara naman na mga ginapanumdom, may ara naman sila statement. Pero iba doon hadlok lang siguro nga magbuya diri sa kanginan kung ano ang ila sini karon nga luyag man palapot kun balati anong ila sini nga pananawan sa sining mando karon ni DLG Secretary. Pabusam. Okay. So mana ang halos diri karon nga kalabanan mga reaksyon sang pinaka mga Pumuloyo diri sa may siyudad sang Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Jomar Villa. Sa lay down ni Secretary of Interior and Local Government Benhur Abalos nga nangin premise niya agud nga mag-apilar sang courtesy resignation from police colonel up to police general bangod nga may nadakpan nga isa ka police master sergeant kag ining police master sergeant is believed to be in connection or connected or in cohorts with a police colonel or a high-ranking police official. So mo sinang plastada. Then, sa PDEA, kay may mataas man kunong opisyal. That is why nanawagan niya submit sang courtesy resignation sa aton sining mga kabombo. Sa nasiling na naton, we have to look at this sa different side naman. No? Anong problema? Ang problema kay may mga opisyal nga natukiban si DILG Secretary Benhur Abalos kag si PNP Chief Azurin. Now, bilang Chief PNP, bilang Department of Interior Local Government Secretary, sila kung tanining duha ka mga matagas ka opisyal ang mag-impose ang disciplinary action sa mga so-called connected sa illegal drugs. Sa aton sining mga kabumbo. Sila tani niya ang ma-disiplina, sila ang magpatawag. Oy, Colonel Dakoy-koy, General Dakoy-koy. Gwa ngalan mo di sa drugso? Tender investigation ka? Di para nga hindi ta mahuyan, di ta mag-bad image sa Pumuluyo. Amo lang sinimon tawa. I-floating ka lang namon, investigaran, so on and so forth. Or kung gusto nila sang iron fist, pagwa sang pangalan, sa nasiling ko na kang ginabla, imbestigaran kung may pruweba, pasakan sang kaso, dakpon prisuhon. So that mangin believable ang kampanya sang Marcos administration against illegal drugs.
kag malapawan niya pa ang abilidad ni former President Rodrigo Duterte. Para iyang there will come a time tapos na siya sa siniyang nga serbisyo as president, makapungko siya kag makadikwatro nga kunila mga drugista, ako niya mga pulis nga naga-engage sa illegal drugs. Makabigta nga amo siniya ang do pundasyon kay without them wala nagprosper ang illegal drugs. Diri ko ya nag-igo sa matultod ng iligoon. Tani amo kung tani ina sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. No? By appealing to the police colonels and generals nga mag-execute sang courtesy resignation, nagapakita lamang inibanwa nga si Chief PNP Azurin and DILG Secretary Benhur Abalos hindi kaisrot sa ila siniya nga trabaho. Oh? Hindi sila kasarang nga magdisiplina sa ila sini nga mga tinawo. Or even, worst, basi na hadlok sila. Oh? Sa pagsumiter sang courtesy resignation, sa aton sini nga mga kabumbo, do you think may kaayuhan ini nga matabo sa aton sini mga kabumbo? Kapamangkot man lang ako Granting for the sake of discussion, abi sa aton siniya nga mga kabumbo, nagsulobmit abi karon sa nga courtesy resignation. Tapos ginimbestigaran, red flag abi karon ang 2 ka colonel kag 3 ka general. Balaan na ihan sa pumuluyo na. Sa aton sini mga kabombo. On the other side, nakita naton nga ini pamaagi iyang sa pag-exit sa Philippine National Police through a tunnel. Now, hindi siya magwa sa main gate, kunti sa tunnel sa magwa sa aton sini nga mga kabumbo. There will be no graceful exit here. Kag amo na lamang sinibanwa ang medyos posibles para nga wala sang kernel kag wala sang general nga may mapusasan in kaso por kaso tuod tuoron ini. Di ba? Sa aton sini nga mga kabumbo, katulad lamang iniblas na nagasagod ikaw sang manok. Bombo Omel, sa napulo ni mo kapiso, may duha nga nagsipon. Para nga hindi malatnan ang 8, ang pinaka-praktikal sini nga himuon mo, i-identify mo adtong duwa nga nasipon, kuhaon kag ikal. Para hindi na maglaton sa 8 nga bilin. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang plastada karon iya banwa sa aton sini nga mga tagpalamati ang ginihimo ni DILG Secretary Benhur Abalos and General Azurin, ginkabig nila nga ang napulo nila kapiso, puro tanan sipunon,
ginpagwa, why nila ginpagwa? No? Ginkabig lang nila iyang nasipon na sila tanan. Sa aton sini nga mga kabumbo. No? Ti sa pagkabig na iyang nasipon ang tanan niya nga ang pulo niya kapiso. Ti didto ya palang na kantuan, no? Kag siningon nga di na digani ang nasipon ko nga piso man. Oh. Ti do tanan man ni sila nasipon na. Oh, bisan ang iban to way pa nasipon. Ti hulaton talang may magluko dira or hindi nakatindog or hindi na magtuka kag amo na paghambal ta nga nasipon sila. Sa aton sini nga mga kabumbo. Nga imbis kung tani, kay may ara naman sang pangalan nga ginauyatan kag kilala naman ni Chief PNP kag ni DILG Secretary Benhur Abalos kung sanday sino ining mga kernel, mga general nga may link sa illegal nga droga, amot kung tani na ang ila sini iya nga isiparar, amo kung tani inang ila sini nga tumuron kag investigaran. Tinga kinahanglan pa iya pa pasahon mo sang courtesy resignation now sa aton sini nga mga kabumbo. Ti kunti drama into sa aton sini nga matag palamati. Tapos ma-generalize pa ang pananawan sa kapulisan nga ginhawa man tani iya kahalong sang iban sini nga mga maayo nga pulis. Ginadipinsahan ang ila sini iya nga integridad, ang kredibilidad, kag ang ila sini iya nga serbisyo. Ti malakip sila iya sa mamantsahan. Tapos kung hindi ikaw magpasa sa niya courtesy resignation, ti duwa-duwahan ka na Hindi bla? Sa aton sinimatag palamati? Ti ano gid bala ang ano gid ang gist sa likod sini? Sa pagpapasa sa niya resignation kay kuno imbestigaran? Ti you can investigate sa mga pulis nga wala sila iya ginakakas sa ila sini iya nga posisyon or kung may kakson man sila sa posisyon sa aton sini nga mga kabumbo, kabahin man ina sang proseso bilang miyembro sa Philippine National Police nga bisan diin lang pwede ma-assign or kabahin man ina sa proseso sang pag-investigar kung may ginakaulamiran. Nga ano man siniya nga kontrobersiya or krimen. Ang isa ka pulis para nga ti ibutang siya sa holding unit, ibutang siya sa floating status or whatsoever. Sa aton sini nga mga kabumbo. Tiyang reaksyon sang iban iya nga mga pulis nga nagay-posipos lang. Hambal nila. Sinya ti, why not abi nga si Secretary Abalos kag si Chief PNP Asurin, sila na lang iya magre-resign. Kaya ang pagpanawagan sa courtesy resignation, nagapakita lamang sang ila nga weakness. Kag nagapamatod nga hindi sila kasarang sa ila sini nga trabaho sa pagdisiplina sang mga skalawag nga pulis. Sa aton sini matag palamati. Ti lantawa balak. Drama na gid niya katama at hagpasabutlak sang haring adlaw. Ti kung may sanasiling ko na gani may pangalan na nga ginauyatan ang DILG, ti kilala naman ina, kilala ni Secretary Abalos, kilala naman ina ni General Asurin. Why not be impose ang disciplinary action against sa sinang mga opisyal? Nga aabi iya karon dalahigon ang iban nga mga pulis nga performing kag waay man iya sang kalabot-labot sina dira gani.
tinagatuga lamang inisang confusion kag low moral sa aton sino magkapulisan. Dapat kung tani si DILG kag si General Asurin sila ning mangin moral booster sa aton sin makapulisan. Sa team up abi nila nga duwa, may mapusasan sila dira nga 5 ka kernel kag 5 ka general kay imbolbado sa illegal nga droga, kunti high moral karon ang aton sini nga mga kapulisan bisan pa paano kay nalimpyuhan ang ila sini nga hanay. Why na sang iskalawag dira? Pero tanan iya nga kernel pa ma-execute sa iya sa nga resignation. Mga general ma-execute iya sa nga courtesy resignation. Kay kuno imbestigaran, pero samtang ginaimbestigaran, pwede magyapon nga magapabilin lang sa ila sini nga posisyon. Ano klase istorya ni aton man? Sa aton sini makabumbo? Tiway na tabi nga kung amo naman lang gini natabo, mayara sa courtesy resignation sa kapulisan, manawagan man kita sa courtesy resignation sa pangkabugusan nga mga opisyal sang pungsod Pilipinas. Kay dugay na kamo nga ginadudahan sang pumuluyo sang pungsod nga may mga involvado dira sa inyo sa illegal drug activities. Ang involvement is that protector. Nagabaton sang payula. May mga paryente nga durugista. In doubt sa inyo ang Filipino citizen. So nag-aapilar ang Filipino citizen sa aton sino makabombo nga mag-execute man sang ginatawag sining ano ganito? Puno sang resignation, talipat ako. Ano ganing resignation to man? Dahil lang yan. Ano kadula ko permi sa paminsaron ko ako? Courtesy resignation. Damo bigay salud sa pinsar ko mo. No? Ang hambal sang guardian level ko, sinya dasiga na da, kay may patigayunon ka nga may milasyonan. Ang diri naman niya sa ang guardian angel ko ya gautik sakon, kalmahi lang, kay bansita. Tapos Maria ka concept, amo na ka, courtesy resignation, kaya gila ko pag ginawakal, kakalipat pa ko, anak ng tinapa, Anyway, amo na, ti manawagan man kita, abi. Manawagan man kita, abi, nga, tawag siya ni, may execute man sa courtesy resignation, ang mga opisyalista, kay ginadudahan ka mo sa pumuluyo, ngayon bulbado ka mo sa illegal nga droga, protector, gabaton, payula, bulanan, kag may mga paryente ka mga drugista. May mga drugista nga nagpinan sa inyo pag sang nakaligad ang eleksyon. Tiga panawagan mga pumuluyo, courtesy resignation man kamo. Di pwede manaihan. Mas dramatic, guro na, Secretary Abalos, sir. General Asurin, sir. Di ba? 25 minutos nakaligad sa takna sining alauna. Sa aton sining panumbalik ka banwa, tingwaan naton anong reaksyon sang gobernador sa courtesy resignation kag focus crime nubo sa tuig 2022 sa bahin karon sang datos sang Police Regional Office 6. Kag standby kay pagbalik ta, may good news kita diri sa Bombo Radio Iloilo. Ini kay iban pa balikan ta matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw.
I-mix sang maayo. Kag, enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sa tumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mahira sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation.
likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko kagani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab. Ilo Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takna sining una. Balik diri sa pagpangalagad sang bombo anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Pag-ugid lamang si Philippine National Police Chief General Rodolfo Azurin Jr. ang nagsumiter sang iya sining courtesy resignation. Pahayag ya sinya I heed the call of the Honorable Secretary of the Interior Local Government and the concurrent chairman of NAPOLCOM. Thus, I am submitting my resignation from the police service voluntarily. Azurin, dugang pa niya nga ti panugutan niya kaugalingon nga i-evaluate kag i-assess ang committee nga ginhimo ni President Bongbong Marcos agud nga madeterminar kung sa ano nga pamaagi involvado ini siya sa narcotics trade. Kag kung nagatolerar bala ini siya sang mga police officer nga involvado sa illegal drug activities. Gindugang pa sininiya nga gina-consider niyang application ini for retirement ang iyang resignation. No? Kag dugang pa niya nga nagasuporta ini sa panawagan ni Abalos nga dulaon ang mga misfits kag skalawag sa hanay sang PNP sa aton sini nga mga kabumbo. Sangdam lang kung madumduman nyo pa si Abalos ang nagpanawagan sa courtesy resignation sa mga kernel, mga 300. Magpakig-away ikaw, ngang imo po na mo matiros likod mo sa aton sini nga mga kabumbo. Si Azurin ni gin-appoint ni siya ni President Marcos nga magapanguna sa 226,000 strong police force.
2 months after nga nagpungko bilang presidente si President Marcos. Oh. Sa aton sinikiron iya nga mga kabumbo. Mamuna ni kung matukiban nga indeed involved ikaw sa illegal drug trade sa aton sini nga mga kabumbo, ti batunon adto as your resignation. Amo na ganing hambal ko bala nga ining courtesy resignation is one way of going out of the service under a tunnel. Pero kung mapamatud-an nga imbulbado ikaw sa illegal nga droga, prisuhon bala ikaw kay sa malawig nga tion. Ginbuligan nimo nangin kabahin ikaw sang illegal drug proliferation. And just because you are a police colonel, you are a police general, ang pinakamabug-at siniiya nga pinalidad nga imo pangatubangon is resignation from service. That is one way of tolerating corruption and guiding them from accountability, criminal accountability, guiding them away from criminal liability sa aton sini nga mga kabumbo. Kumbaga pa do, ginggaydan sila ni Chief PNP, kag ni Asurin, diri ka mo agi ho. Diri ka mo agi. Bisan wala lang ka mo graceful exit bala, kung hindi na ka mo mabalahuba, ti kay deemed as resign ka naman dayon kung mag-ano ka na mo, kung mag-tawag si gani, kung mag-positive ka na. Kung mapamatud-an nga imbulbado kasi illegal nga droga, illegal drug proliferation, so on and so forth. Tiyan mo silang gwa niya. Di ba? Pero tikon low-ranking police official ikaw or non-commissioned officer sa aton sini nga mga kabumbo, pati baklid gro kag tampa sa general magyan mo. Pero ti kung crew colonel ka na kag general ka na be, sino mamatampa si mo man, di ba? Amo lang yung dili lang ka mo agi dampyo, na. Ginto yan para may alagyan nga makagwa sa gyapon, no? Sa serbisyo, pero tido hindi man balabalahuba. Amo ning matutuod lang nga smooth lang pero hindi garapal. Anong pahayag sang gobernador sa courtesy resignation nga panawagan ni DILG Secretary Abalos? Bombolin sa report, please come in. Dako iya Bombotsam ang pagsalig ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa mga kapulisan diri sa may Police Regional Office 6 o kon PRO 6 Bombotsam. Apisar nga ting aton diri nga direktor sang Police Regional Office 6 si Police Brigadier General Leo Francisco ang nagpasa or magapasa sang isang iyang courtesy resignation as well as sa bahin man sang Iloilo City Police Office Director kay Colonel Leo Batiles. Sunod diri kay Governor Defensor nga dako yang iya nga pagsalig nga pipila lang no ka mga kapulisan abi ang may aras ang involvement sang sa illegal drug trade, pero mas kalabanan dariya ang wala yasang ginahimo nga any illegal activities sa hanay sang Philippine National Police. Ini man sa panawagan ini or pag-appeal ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos na mag-submit sang courtesy resignation Bombotsam ang ining mga police colonels and police generals
sa agod nga ti mapapas or ining tinuan ang hanay sang Philippine National Police. Sunod diri sa gobernador, actually believe gani siya kuno sa kapasidad sang Police Regional Office sa mga operations sa ginapatigayon pating Iloilo Police Provincial Office kag ang Iloilo City Police Office man Bombo Cham sa mga ginapatigayon nga mga operations kaangay na lang yan sa mga drug bypass operation mga kampanyaman nga ginaobra nila sa batok sa illegal nga droga, especially sa iyaman nga pag-commend or iyaman nga pag dayaw kay Police Regional Office Ex-Director Police Brigadier General Leo Francisco. Ang dapat lang gidari ko nga tutukan subong 2023 Bombo Cham amoya ang pagpasangkad or pag-improve pagibala sa mga rehabilitation facilities diri sa aton sa may Western Visayas subong 2023 dako ina nga challenge suno sa iya agud nga ti mapabasog pagid kag matuli or hitso ang pagpatuman sang sining mga drug free community or mga campaign nga ginapatigayon sa tagsaka komunidad mangin sang mga hanay sang Philippine National Police sa paghatag Manila sang pagdulong bala sang knowledge especially sa mga kabataan subong Bombo Cham nga ti maglikaw gid sa ining mga biso or ining illegal nga droga. Yari bala aton pamatian ang kabahin sa pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. And that is the prerogative in siya sang department. Kung tawag mo, it's a reshuffle. It can be done. Kung may bagong administrasyon, ang mga bago naton nga mga department heads, cabinet members, they want a fresh start, of course, in their departments. So that is a welcome move, no, sa aton nga Department of Interior and Local Government Secretary para matagan man sila sa umpisa nga gusto nila, no. Kita diya sa Iloilo, it doesn't really matter kung sino ang ibulos nila. We have experienced that in the past several years that we are here. Why man kita problema, no, sa mga gina-appoint sa DILG kung sino man da nga mga officials na diri sa Iloilo. We have been working with the PNP and the DILG very smoothly in the past 4 years. When it comes to illegal drugs, ining mga ulihi nga tinuig, ang movement sinadira tungod kay naumpisahan na sa Duterte administration. Eh kung makita mong reports, no, because let me recollect, no, kuwaon ko gid na siya sa mga reports na ginhatag sa aton kung may Peace and Order Council meeting kita kag may Anti-Drug Council meeting kita, very significant with ang trabaho dira sang PNP, sang PDEA together with the LGUs. We are 90% clear na kita nga barangays. Maayo na siya, ha? We are almost clear. I am contented with the work. No? Mabalaan ko, not because only of the statistics. As a local chief executive, mabatsagan mo ang drug problem kung nara ka sa Banwa o sa mga barangay. Mga kapitan. No? Kaya antes niya magsugod. During the height of the anti-drug campaign of the Duterte administration, mabalaan ko kundi ng hotspots. Alam ba sa pututan, balaan mo din sinadiri ang barangay nga may drugs. Sa uli na nasulbar yung problema ngayon. And it continues to be like that until now. But, trabaho to siya sa naglain-lain nga provincial director. Kiti kapilar na kita mag-ilis sa pupungko ko. Both regional director of the PNP, the provincial director, and our chiefs of police sa mga munisipyo. So that's how it is. Bisan lain-lain ng pungko. Nami ang dalagan sa drug campaign diri sa probinsya sa Iloilo. Ang challenge na malang natin diri sa atong drug campaign is that facility that we should construct in each municipality for rehabilitation. Challenge siya because it needs budget. And in the way pa na natin makumpleto. Pero damo na ang may amuna nga facilities ng munisipyo.
So that's how the drug campaign is progressing and developing diri sa probinsya sa Iloilo. I don't think it's fair for me to say that. There is no way sa subong na makasiling kita sina nga state. Unless lang kung I don't know kung di na nagahalin ang if kung may ara, then they can show us any report on kung ano mo ng investigation. It will be good for our purposes. But for me, sa opisina ko, that is not our core function here. That is why. Pero again, based on what we discuss in our Peace and Order Council meetings and our anti-drug council meetings, we are on the right track, and we are contented with how the anti-drug campaign is going. But it can always be improved. It can always be improved. Muna siling kung may mga facilities pa kinangakulang. And pero tama ka significant sa nabuhin sa problema. Hindi ko siya mabalaan ko kung ara pa siya. Hello. Yes, Bombo Cham, nabatian si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So siya, kung siya lang niya pamangkuton, satisfied man gani siya no, sa mga kampanya nga ginapatigayon dari sang Philippine National Police or sang Police Regional Office 6 sa mga kampanya batok ya sa illegal nga droga. Amo lang ginaang iya nga ginapangayo nga mas maayo pagikuntani kung subong nga tuig 2023, mas ma-improve pagid bala nga every town or every municipality diri sa may probinsya sang Iloilo mayara is rehabilitation facility, Bombo Cham. Kag kung dito malang niya sa NCRPO ang mga involvado sa illegal nga droga, dito lang siya panawagan resignation. Kinumayo man di ato niya mga pulis. Amo gani, Bombo Cham. Dalaygay na lang niya. Ano ni? Lagsanay pong kuanay korintihanay. Galing kiti, siyempre, ang aton ng mga kapulisan, mga colonels naton and generals dari sa Western Visayas, way man hadlok mo Botcham. Kaya ti Balaan Manila nga, way man sila may ginaobra nga malain mo Botcham. Pero dadamage sa sulod dependan kung matabo bombo lens. Nga mo sinang sitwasyon. Kay, for example, nabi karon, granting for the sake of discussion, another nga punto naman ti ko retirable ka na gid man abi karon imo iya. Kag mapasa ka pa sang resignation mo or hindi ka magpasa sang resignation mo kay retirable ka na. Tapos ang mga nakakilala sa imo kag iban sini iya nga mga pulis dira anong paminsaron? May lang kung makapaminsar sila, ti retirable lang yun man na si sir, ti amo na nga way sa nagpasa sa iya sining nga courtesy resignation. Ti what if abi karon magamba to iban ti kita mo lang way sa ka-retire kay imbolbado sa illegal nga droga. Ti masakit man sa mga pulis naton iyang tutuod ang pagserbisyo nila. Umpisa iya nga nagsumpa to sila nga to serve and to protect, Bombolens. Amo gani Bombo Cham, ti nakadepende na ina. Kati kung mga colonels and generals kag maghambal ikaw nga 300 ka mga high-ranking officials, pwede man na siguro nga isa-isa or bisan di na lang gani paglawagon Bombo Cham, kaya may mga lista man na sila, pailan na lang sang kaso. If ever nga strong man ang ilang nga ebidensya o galing kiti base may information man sila pero ti hindi nila mapasaka ang kaso kaya ti hindi man strong ang evidence, Bombo Cham. Ti karadlawan? Di ba? Yes. Amo tong hambal ni Secretary Abalos nga yung mga pangalan nga nandito na sa akin pag in-announce ko ito baka mabigla kayo. Secretary, hindi kami mabibigla, sir. Tatawanan ka namin. Kasi kung
wala ka man lang yung Mel, yung gani bukas ang baol ko na Mel, ang Tagalog ko na lang. Ano na? I-download lang liog ang Tagalog ko. Secretary. Makinig ka. Hindi kami mabibigla. Hindi kami makikibot kung lalawagin mo yung mga pangalan na inuuyatan mo na listahan na mga kernel at mga general na imbulbado sa illegal drugs. Hindi kami makikibot. Kakadlaw kami. Dahil pag yung listahan ninyo sureball na yan, the first thing you will do, may naka-impon nga English well? Download yaw. The first thing you will do is to file the necessary complaints. Inchak to, mayong pag-download mo sa English ko, do straight mo nga. Kung walang ganoong lihok, matutulad yan sa mga sitwasyon noon ng panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Yung iba makaluluoy na kasi hindi naman pumalagyo, lumayo, pumunta ng ibang bansa. Kasi binansagan na protektor ng drug lord, ganito, ganon. Pero ni isang pruwiba, wala naman na hinawakan ang atin mga otoridad. Wala silang inuuyatan na pruwiba na magsasabi na direkta na tumutudlo sa certain officer or government official or colonel or general per se nga imbulbado siya sa illegal drug activities. May link siya sa illegal drugs. Hindi ba, Bombolen? Sino ba namang uto-uto or bungklok na may lista ka nga pero para saan yung lista? Ano akala mo? Pahug-pahugay tayo dito? Come on, Bombolense. Oo nga yan din yung sabi ko Kita mo? Pati ikaw, nadadala ka na sa Tagalog ko. Amo gani Bombot Sam, hindi taman luyag ngati duka angay sadto bala sa man sa kampanya man sadto ni anay Presidente Duterte nga may drug matrix bala. Bombot Sam naging pakita nga kung sa diin may mga pangalan tapos may mga kilala nga mga personalidad nga tigin pang gin sa publiko kung sa diin ngati sadto anay na laki pa na gani si Heidelin Diaz Bombot Sam. Amo to nga nagbangod sa pagpagwa man sa pangalan kagti siyempre siguro sa kulang man sa pagvalidate ang ulihang nanging resulta ang bahin payas ang gobyerno sadto or administrasyon ni Duterte ang nagpangayo sa pasaylo bangod sa pagpagwa sa mga pangalan without prior or without proof or evidence. Bombot Sam. Pampaumpaw na lang na iya Bombolens nga kung wala ka malang iya sang pilas hindi ka man masakitan. Pero daw sa bala, bilog iya nga kalibutan, nakita ang imo pangalan, ginlawag, nabatian ang imo pangalan, ginlawag ka sa drug matrix, illegal drug matrix, sa amo sadto iya nga height sang una sang kampanya batok sa illegal nga droga. Malimtan mo panayahan, panas ay hana sang pasensya gid, sorry na, hindi na ako magliwat. Mamulinse? Bisan pa sa mga panawagan at ang mga panawagan sa mga tao kung gusto hingadla na lang ipagwa ang mga pangalan kung sino ni mga police colonels or generals or high-ranking officials na involved sa illegal na droga. At hindi naman masiguro Bombotsam na inaya may ara sang strong evidence nga masuling naton nga matumod gid abi nga sila yung may kaangtanan gid sa illegal nga droga. Amo na nga dapat Bombotsam may ara gid sang i-validate gid bala o si saon gid basi bala bungkol sa ulo rimang resulta Bombotsam. Kunang kilala ko pa nga taga Kapis, hay base kompetensya nanda Bombotsam. Sa mga mo sinayati way nako kabalo. Hay way nako kabalo kung kompetensya gi Manila. Hay basta ginapapasa ka resignation.
Depende na. Una mga taga-Kinto man to, amo gani na yan bumbutsa mo. Basta yung mga druga-druga na, laban-laban na yan, may kapit na to yan sa ibabaw. Yung mga kapit nila to, at hindi man mga basta-basta mga influensyado mga tao maduso-duso kayo mo yung illegal nga druga nga kainit ni Daans Bong. Paiti, damo ron nagkalamatay, paiti duway san nanadlok, no? Damo ron nagkalamatay to sa tsimpo ni Taydigong, paiti sa subong, nagbalik duman. Sige man san dagyapon niya kaduso ka illegal nga druga. Magapati kita ako na mumutsam nga, kadamo, gidyan sang mga protektor siguro, mga kalabanan sila, mga pulis pa bala, gumawa mo ng kilala ko to sa may Quinto Distrito naman, Linso, Bubulens. Amo gani, pero sige lang wala tonta kon sino pagid ang iban yung mga colonels and generals sa magapasa Bombocham sa sining courtesy resignation bilang appealman sa Department of the Interior and Local Government Bombocham. Pero may klo ko nga ibilin sa imo, Bubulens. Ano? Pagpungko sang kilala ko nga opisyal, di ko lang pagambalo na kung ano nga ranggo. Bala mo kung anong 11 niya nga mando? Ano? Ang lahat na pwedeng pumatak, papatakin natin. Sige. Muna. I-translate ko pa. Ang talan niya pwede ka magtubod, patub doon! Ahay. Salingkuti, ano natabo sa linya ka Metro Pacific, Iloilo Waters? Duwag niya po katubod daw. Ang buda dani, dapat patubod doon una. Anyway, let's take you again. Sige, Bombocham, ini si Bombo Lindsay. Ermitan niyo bade para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent. Overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo. Bombo! Salamat kida, Bombo Lindsay. Kung na mo, Bombo Mel. Yung luha pa mapatak din, papatakin din natin yung luha. Ay, Aryo, good news, may winner kita. 1, 2, panalo! Narito na ang isa sa mga daily winners. Atensyon sa mga taga-barangay North San Jose Molo. Manggagaling dyan. Manggagaling. I-delete nang download mo nga Tagalog ko mo mobile. Magagikan. Ano ba bumbutsa? Magahalin dira ang aton nga winner North San Jose Molo. Ang iya sining proof of purchase Silver Swan sukang puti. Favorite number ang iya sining edad 69. Sa liwat, taga North San Jose Molo, edad 69, Silver Swan ang iya sini nga proof of purchase. Buenas ni nga numero kay managabutan sa 1 to Panalo Part 21 promo daily draw winner. Congratulations, Julie Aguirre. Julie Aguirre sang North San Jose Molo. Ginlawag ikaw ni Bombocham impunto las 2. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sini nga premyo. Ang imo nga premyo ginabugusan sang 500 pesos ka cash kag 500 pesos ka balor sang gift pack. Total price is 1,000 mga kabombo. Gani, Julie Aguirre, dalikat na diri sa istasyon sa Bombo Radio kag i-claim ang imo sini nga premyo. Premyo mo 500 pesos nga instant cash sa siyahan kag 500 pesos nga gift pack na sulod sa Orocan nga balde nagahulat na sa istasyon sa imo sa nga Bombo Radio. Sa liwat, Julie Aguirre, congratulations sa aton sini nga daily draw. Ang gintambugan sa aton FD representative si Ma'am Lemia Blances. Standby na kamo sa kapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Si Bombocham Blanco Hover gabilin sa imo sa mananaya nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio! Bombo!
Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini ang blood circulation nga naga-maintain ang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek ang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Hindi pag-isuok ang imo kamot o kon ang metallic objects sa electrical outlets. Hindi magamit sang electrical appliances malapit sa tubig. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kun abyan ang mayaras ang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindo kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindo ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Hulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sa maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakas sa pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos magamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amunay na ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko how? Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue,
pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad, may savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sagwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masaming nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili na mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs sang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang... Good afternoon gid sa inyo mga kabombo. Ang aton nga oras, it is now 10 minutes after 2 o'clock. 10 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. And this is Tita Regine welcoming you sa Thursday edition. So sa niya palatuntunan, this is Kahapon Lamang Program or KLP. Kung sa diin nag-enjoy kita each other's company and especially ang mga kasaysayan sa kabuhi, ang mga inagihan sa kabuhi, sang aton yung mga letter senders nga all out sa pag-share diri sa aton. Something very sad manina or very happy nga ilang inagyan or super inspiring, super motivating
ina gina-share wala duha-duha diri sa kahapon namang program kag ginapasalamatan naton ang mga maisog kag ang mga super generous nga mga letter senders naton nga nagahatag sa ilang nga oras, sa ilang nga tiyempo, sa pagpungko kag pagdihon sa ilang nga mga kasaysayan. Of course, nagahulat ang 1,000 ka pesos nga cash nga premyo para sa aton nga lucky winner every week kag gina-interview naton every Saturday. By the way, Breeze sang Barotac, may gin-email ako dira sa imo do 2 days ago pa, but until now wala kagid naka-reply. Ano abi kay si Theater, no? Ini si Breeze sang Barotac, way takabalo kundi in siya sa mga bahin sang kalibutan. But I just hope nga naga-online ikaw and at the same time naga-check ikaw sa iyong mga email. So please reply kung check mo gid man ang iyong mga email. Liwat? Breeze sang Barotac nga nagasakay sa barko. So, ari na ang ating ambahanon sa inyo para sa saninga hapon nagikan sa Bombo Music Festival, sung by Albert Acolado. I Need Your Love. Good afternoon. I need your love, you brighten up my day. When I'm with you, happiness never fades away. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I need your love each moment of my life. The memories shared together kept that love alive. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I'll keep this love burning in my heart. I hope somehow along the way our love will always meant to be. Oh, please believe in me that I need you. I need your love. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I cherish those moments, and no one can take your place. Deep within, forever in my heart. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love. Girl, I need you, I need your love.
Matahom nga ang bahanon sa matahom nga kahaponanon. Welcome again rin sa kahapon lamang program. Of course, this is Tita Regine. And for our first story sa nga hapon, full name ang iyang ginhatag diri nga wala na code name, full name gid dyan, no? Kaya may kausa siya nga liyag nga ipalabot. And at the same time, special request niya, basahon naton today, January 5, kaya nga it's his birthday today. So salamat gid sa imo, Mr. Eduardo Artazona, Sangkabatuan, Iloilo, sa imong mga pictures na ginapi diri, and of course, sa imong istorya nga gin-share diri sa aton. Siguro natin sa pagbasa, and it says, Dearest Tita Regine, suguran ko ining akong kasaysayan sa tuig 1992. Medyo bataon pa ako sadto, kag nag-aalagad ako bilang isa ka katapo sang barangay Kagawad diri sa amon barangay, Barangay Zone 10, Cabatuan, Iloilo, 3rd District sang Iloilo. Panahon ini sa nakaschedule nga presidential election kag mga kandidato sa pagka-presidente sadto si Anay, Senator Miriam Defensor Santiago. Kag popular gid kaayo ini diri sa amon banwa. Kag bisan pagani bisan sa iban nga mga kabanwahanan. Ginkuha ako bilang PRP coordinator kag amo ang magatrabaho agud nga magakampanya. Kag do excited gid ako kaayo tungod bag-o pa lang ako nga maka-eksperyensya sini nga mga buluhaton. Kampanya wala tuo, kag pagtapik sang iya sini campaign materials sa tanan nga parte sang amon banwa kag baryo. Sa sini nga panahon, nag-organisar man sa mga grupo sa mga retired nga mga manunudlo diri sa amon banwa, kag bilang campaign coordinator ni Miriam, gintigana sa akon ang isa ka pwesto upod sining mga retired teachers kag amon ini nga ginhingalanan nga People's Reform Party ni Miriam. Sa umpisa sang amon kampanya, nag-resign na ako bilang barangay kagawad sa amon barangay. Tungod neophyte o kung baguhanon pa lamang sa mga buluhaton, sa primero, though over-excited man ako mga kampanya sa tagsa nga mga kabarangayan diri sa amon banwa bilang kandidato sa pagka-sangguniang bayan member. Daw sa malipay man ako, kay tama gid ka-optimistic ang akon mga kaupdanan, kay siling nila, in the pocket na ang aton nga victory, gani hindi kagid ed magpalibog. Kag daw medyo excited gid man ako kaayo, kay samtang nga nagapangampanya kami, daw positibo gid kaayo ang ginahambal sa mga tawo, nga daw ma-landslide gid si Miriam Defensor Santiago diri sa amon nga banwa. Sagwa kag resulta sang eleksyon, nagdaog gid man matuod si Miriam Defensor Santiago kay sa botante sa amon nga banwa, mga 24,000 ka mga botante, nakuha gid ni Miriam ang mga 96% diri. Daw matumbo ako sa kalipay sa resulta sang eleksyon sa isa ka kandidato nga ginkampanya ko. Nawili ako sa resulta sang amo nga eleksyon kag daw nalipat ako nga kandidato man gali ako. Ginusisa ako man ang resulta sang amon grupo, kag daw wala gid ako sa nakita bisan isa sa ila. Kay gali, puro kami tanan mga PRP, puro tanan pierde. Tungod sa kabag-uhanon ko sa politika, do hindi ako gawa makatulog sang pila ka gabi. Kay bilang barangay kagawad, hindi na ako makabalik sa among nga posisyon sa amon nga barangay. Sa paglipas ng pila ka tuig, nag-abot naman Tita Regine ang barangay elections. Do hindi ko gin malipatan ang pagkandidato ko sadto sa pagkasangguniang bayan member diri sa amon banwa sa tuig 1992. Kagsang maghiwat sang barangay elections sang tuig 1997, Mayo, nagkandidato naman ako bilang punong barangay.
Diri na sini nga bahin, kag ginsaling ko Tita Regine sa akon kaugalingon. Kung kaluyan ako sang langit nga magdaog, basi diri na ako makabawi. Ginhiwat nga mga barangay elections, kag daw sa ginlabo sa bato ang ginhambal ko, kag nagdaog gid man ako nga may dako nga abanse sa kontra ko. Nagumpisa ako Tita Regine sa pagkapunong barangay sa tuig 1997 tubtob 2010. Kag sa sulod sang 14 katuig diri sa amo nga barangay, diri sa Banwa sang Kabatuan bilang kapitan sang amo nga barangay, akon man siguro nahimo ang akon obligasyon. Kag madasig ko nga nabutangan sang kinahanglanon nga mga proyekto ang amon barangay, subong sang pagkongkreto sang amon dalan, pag-construct sang malaba nga drainage sang barangay, kag iban pa nga mga barangay projects. Kag ini sa buligid sa nagtaliwan nga si Senador Miriam Defensora Santiago kag former Governor Arthur Defensor sang probinsya sang Iloilo. Mabalik ako istorya nga siguro hindi ko malipatan tubtubuhi ako. Akon pagasuguran ining akon ginakabig nga obra maestra nga ako nahimo bilang punong barangay. Tuig sadtong 2000 siguro, mga sulusobra pa lamang sa 3 katuig ang akon nga pagserbisyo sa Barangay Zone 10 diri sa amon Banwa. Samtang gina-construct ang mga projects nga ara sa akon barangay, naisipan ko nga abi mga luyag ako sa aton kongreso kag senado. Kag siling ko Tita Regine, nga kinahanglan makabalos ako sadtong natabo sa akon sang barangay kagawad pa lamang kag magsulod sa tong presidential election sang tuig 1992 nga napierde man lang ako sa kandidatura ko bilang mangin isa ka katapo sang Sangguniang Bayan diri sa amon Banwa sa idalom sang PRP party. Kag indi na ako bilang barangay kagawad sadto nga mga panahon. Gani, sadtong Mayo 14 tuig 2000, naghuman ako sa duha ka sulat kag akon ginproponer kay sadto Speaker of the House Congressman Manny Villar kag ang isa para kay Senadora Miriam Defensor Santiago. Kag Tita Regine siling ko, total wala man ini no kag pwede man ibasura sang ipadalhan ko. So akong ginproponer sa aton duha ka mga mamalidha o kon lawmakers nga magpasad sa mga bills nga sa panahon sa national election or midterm election man nga kami nga mga punong barangay nga luyag magkandidato sa anuman nga mga posisyon nga sa banta nila makaya ini nga sudlan nila kag kun hindi man palaron nga magdaog pwede pa sila makabalik sa ilagin bakante nga posisyon. Akon ginhulat ang mga sabat sa mga sulat ko kag daw madula na ang paglaom ko. Matapos ang masulusobra sa 3 ka bulan nga paghulat ko sang balos halin sa Senado kag Kongreso, nakibot gid ako sang dako kay nagsundanay lang sa isa ka semana nga ara na ang mga sabat ni Speaker Manny Villar kag Senadora Miriam Defensor Santiago. Ang mga sabat sining duha naton ka mamalidha gilayon ko nga ginpabasa sa amon nga election officer kag iya ako ginambalan nga pag-amo sini ang sabat sang Kongreso kag Senado sigurado gid nga mangin aprobado nga kasuguan ini. Amo man ang amon DWG officer kag ginpamangkot ako kung nag-agi ako sa liga ng mga barangay officials sining obra ko kag ang siling ko mainsultuhan pa ako sa mga kaupdanan ko kay magwa nga daw sobra ako kaatribido sang hindi ko obra. Kasi namin ni LWG no. So ang siling pagid sang amon nga COMELEC officer na kinahanglan butangan kay gid sang dako nga streamer diri sa plaza kay kasuguan na ining nahimo mo. Ang siling ko, okay lang kung wala sang streamer basta may nahimo man ako para sa pungsod Pilipinas. Ang ginimo ko nga ini Tita Regine, gin-enjoy ko gid sang husto. Sa duha ka eleksyon nga nagkandidato ako kay siling ko, hindi man gihapon ako magdaog nga mangin katapos ang amon Sangguniang Bayan member diri sa amon Banwa. Kay wala man ako sang igasto nga ginatos ka libo. Kag bisan tawgon pa ako nga nuisance candidate, kag ang importante sa tanan,
may balikan pa ako nga pwesto sa barangay ko. Pagkatapos ining mga midterm kag national presidential elections, nagtapos ako sa pag-alagad bilang punong barangay sa duntuig 2010 kag ginhatag ang plaque of recognition ko bilang taga-proponer sang among Republic Act 9006 o Fair Election Act sa March 23, 2010 sa isa ka Provincial Liga Convention sa mga punong barangay nga ginhiwat sa International Convention Center sa Waterfront Hotel sa Lahug, Cebu City. Ginsundan pa gini ang paghatag sa Resolution of Recognition number 2010-165 sang Amon Banwa diri sa Amon Banwa. Ang municipality sang Cabanatuan sa September 6, 2010 sa amon nga Liga Night. Ang siling ko, Tita Regine, natapos na ang ugtas ko sang ako nahimo nga kasuguan. Pero sa ikaayos ang pungsod naton. Kag nagsabat gali, hindi. Ang siling ko, kay wala man gani, bisan jutay nga incentive o kung jutay man lamang nga cash reward, ining ginhatag nga duha ka awards nga ginbaton ko. Diri na, Tita Regine, ang ugtas ko, kag ang lain sang buot ko, kay natalapangdan ko. Paglipas sang madamo nga mga elections, gin-enjoy gid sang maayo sang tanan-tanan nga mga re-electionists kada national man o midterm election ang obra ko. Diri na ako nag-umpisa sang daw paghinulsol sa sining naga-enjoy sang husto sang akon ginhimo. Amo man ang mga manggaranon nga politiko sa bug-os nga pungsod. Kada magabot ang national o presidential kag mga midterm election. Abi mo, Tita Regine, nga amo sining mga ginapanghambal ko, initungod sa mga dalag ko nga mga rason, nga ang benepisyo kag kaayuhan nga mahatag sini sa tanan nga mga re-electionists, kay pag-umpisa nila sang pag-file sang ila sini Certificate of Candidacy, hindi mabuhinan, bisan isa ka sentimos ang ila makuha sa aton gobyerno. Kag lakip diri ang ila sweldo, kag ano pa sa mga benepisyo nga amutanan ang bunga sang akong ginproponer sa aton Kongreso kag Senado paagi lamang sa sulat sa May 14, 2000. Ang Republic Act 9006, ang Fair Election Act, ang ginkonsolidar nga House Bill 9000 kag Senate Bill 1742. Ginaprubahan sa duha ka panalgan sa aton mga kapulungan sa February 7, 2001, kag gilayon ginkonsolidar ini sa February 12, 2001. Kag madasig nga napirmahan sa aton sadto presidente Gloria Macapagal Arroyo. Agud mangin isa ka matuod kag sertipikado nga kasuguan sang pungsod Pilipinas. Madamo man nga mga abogado ang mga ginpamangkutan ko kung ano bala ang kinamatarong ko sa mga nahimo ko nga ini. Sadtong nagahingapos na sa 14 ka tuig ang ako nga pagpangalagad bilang punong barangay sang Barangay Zone 10 Cabanatuan. May isa ka judge nga nagsiling sa akon nga ang ginhimo ko kag ginproponer nga Republic Act 9006, ang Fair Election Act, nga ang gobyerno may nagkakadapat gid nga ihatag nga lifetime pension para sa mga ginhimo ko kay suno sa amo nga hukom nga sa iya nahibaluan daw wala kuno sa nakahimo sini sa level sa mga punong barangay o sa mas mataas-taas pa nga rangko kay nagaobra sa aton mga gobyerno. Kung akon lang pamatian ining mga komentaryo do sa maayo gid. Apang sang nagpangayo na ako sang bulig sa aton gobyerno kag sa gilayon sa aton PAO chief sadto kag madasig nga ginsabat sang aton Kongreso kag Senado nga wala kuno gali isang kasuguan nga nagahatag sang anuman nga reward o incentives sa sinuman nga private individual nga makahimo sang isa ka kasuguan pareho sang ginproponer ko sa May 14, 2000 nga nangin Republic Act 9006, Fair Election Act. May isa ako, Tita Regine, kamartaas nga katapos ang aton gobyerno diri sa aton probinsya sang Iloilo nga kilala. Kagangiya advice nga mas maayo siguro kuno nga sulatan ko ang aton Senado kag Kongreso.
nga magpasar uli sa isa ka kasuguan nga makahatag sang alalangay nga pagtamod sa mga pribado nga mga pumuluyo nga may due time man nga ikasarang kag makakontribute sa pagdihon sa aton kasuguan para sa aton nga pungsod. Akon ini Tita Regine ginhimo kag daw maayo ang resulta kag sabat sa aton kongreso nga nabaton ini nga proposal ko kag nakasulod ini sa House Committee on Suffrage and Electoral Reforms kag napetsahan ini sa dong May 17, 2022. Sunod sa sulat sang Congress ang ginpadala sa akon. Kung ano gid man ang resulta sini sa masunod nga mga inadlaw, kag mangin positibo man nga isa ka kasuguan, basi mahatagan man sang due nga reward o incentives ang bisan sino man nga Pilipino or individual nga makahimo sini. Tita Regine, ang ako na lang ginhimo, amo nga nangayo na lang ako sang advice dira sa aton gobyerno sa Kapitolyo. Paagi sa kay board member, isa ka board member, kagang advice nga mangayo na lang ako sa resolution of financial consideration halin sa sangguniang bayan sang among diri Banwa sang Kabatuan. Kag unanimous man ang ginhatag nga support para sa akon sang among resolution sang sangguniang bayan sang Kabatuan. Kag siguro donahangpan man ako sa mga elected officials sang aton gobyerno. Ilibinigid sa subong nga daw masiling ako nga matawag nga sa level na ako sang pagka-disabled kaysa edad nga 77. Kag puno pa ako sa mga sakit sa lawas. Sa subong nagapanawag ako sa tanan nga mga politiko, ilibinigid diri sa probinsya sang Iloilo nga naka-enjoy kag naga-enjoy sang husto kag nagahatag benepisyo sa siyam ka bulan sining ginhimo ko sa dong May 14 to 2022 ang Republic Act 9006 Fair Election Act. Paagi sa sini nga panawagan, kag nakatulap pangod man sini sa mga ginhimo ko para sa kaayuhan man, kag makabulig sa iya o kung sa imo politikal, kung may isa man lamang ka politiko nga makabalikid man sa akon sa sining panahon sa Christmas, akon gid ipalawag dira sa imo palatuntunan, Tita Regine. Ang kung sino man nga politiko nga naga-enjoy man kag nakabulig sa iya sang husto sa oras kag panahon sang election. Maraming salamat, Tita Regine, kag ubayan ko kagid sang Ginoo kag ang imo palatuntunan. KLP, padayon nga mag-aani sa mataas na kadungganan bilang numero 1. Maraming salamat. Sa liwat, ang tagpadala Eduardo P. at Sona, former punong Barangay Zone 10, Kabatuan, Iloilo, father of Republic Act 9006, ang Fair Election Act. And note, sorry gid sa madamo nga mga error sa tuman kalawig nga kasaysayan ko, and kindly read my letter on January 5, my birthday. Thank you, and enclosed are documents that can support all these testimonies. Salamat sa liwat, si Edgardo Artazona. So, ang guwa gali ni Sir, no, the almost equivalent ikaw sa isa ka lobbyist, proponent ikaw sa isa ka nangin layena, nangin Republic Act 9006, which is the Fair Election Act, and sa plaque nga ginhatag sa imo, sa recognition nga ginhatag sa imo, no, nobody can deny nga ti ikaw gid man ang nagpasaka sina through our lawmakers, si Anay Senator Miriam Defensora Santiago kag si Anay Speaker Manny Villar. Well, realizing, no, after nga wala ni ikaw sa arena sang politika kag nakitaan mo, no, nga doon ngin disbintaha para sa imo. Now you want to make some moves para nga somehow, no, sa gihapon mahatagan ikaw sang benepisyo, sang incentive sa imo nga matakob nga hagna nga ina, kumbaga nga ginapasaka mo dito sa Kongreso kag nangin lagi gid ini siya kag sa subong gina-enjoy na siling mo sang kadam-an during national or midterm elections, and
Well, para sa akon, sir, doginhimo mo naman ang tanan, no? It is also your right to write and then suggest kung ano man ang pwede nga mabulig para sa imo, recognizing ang imo nga effort sa siningalayi subong at gina-enjoy na sang tanan. And it's good because you have been asking around mga abogado, may judge ka pa nga ginkantuan, mga local government officials naton, kag kanami man, no? Because they are also very supportive sa imong nga luyag nga matabo, and now you are just waiting kung ano man, no, ang mga resulta sini. Just like, no, sang imong nga pag-try sang nagproponer ikaw sang nangin Republic Act sa nga Fair Election Act. So just like that, sa subong hulaton man naton kay that time naghambal ikaw whether ma-approve man siya or ano man ang kahahantungan, no, sang imo nga ginsulat nga to, you are willing to accept it. And now let's hope ha nga ti ang imo nga ginhimo ngaini ang pagdulog sang imo nga luyag nga matabo or sang imo nga ginahingyo, gamay nga bulig, no, para sa imo as recognition and at the same time pagbalikid sang ining imo nga nahimuan nga nanginlagi na subong imo nga ginproponer. So kabay, no, nga mangin positibo man ang mangin sabat sang aton nga mga lawmakers sa imo subong nga ginapangiyo sa ila. So let's cross our fingers, sir, and we will wait, ha. Kabay nga ti kaangay sang una nga pag proponer mo mangin amo man na ka positibo, no, ang imo subong nga ginahingyo sa ila. And let's hope nga kung if ever nga maaprobahan man ina, kabay nga malawig pa nga mga tinion nga ma-enjoy mo ina. So for the meantime, let me just greet you, sir, a happy birthday, and I just hope hindi ka na magpa-stress dira, ha. From your end, you have already done everything. So wait na lang kita, wait and see and pray for a good result sang tikang nga imong ginhimo. And I wish you good luck. Salamat sa liwat, Sir Ed Artazona. Oras na to, mga kabombo. It is now 38 minutes after 2 o'clock. Sa gihapon, nagpamati ka mo. Kahapon lamang program, kaupo din niyo si Tita Regine. Magapanambali kita. Pagkatapos lang gid, sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma, kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming nga naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income.
Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabalakamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan ni Watt ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro, paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma, magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Hindi lamang sa genes o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kon ang particle pollution ang makatugas ang health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Gani importante gid ang good personal hygiene kag himuon ini nga priority. Yari mga proper hygiene practices nga dapat mohimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang sasamiyo kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America.
Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man. Next story kita, and this one comes from Jesusa. So, city proper with matching picture. Thank you, Gid. Sigurado sa pagbasa, dear Tita Regine. A pleasant afternoon to you and to all KLP lovers. May this year, God will bless us abundantly. He will spare us from all disasters and calamities. To begin with, Tita, I would like to share about my experience when I went to Masbate together with my father, lolo and lola, and also my relatives. Balan mo, Tita, ang father ko nakabakal sang land sa Masbate. Mga almost 20 hectares, dako. Kaysang 1960s, Tita, barato katama ang baligyan ay isang duta sa Masbate. Ulumahon ini kag malayo sa city, Madaon, ang name sang town. Ang akon nga lolo nga nag-adapt sa akon, decided to stay there, kaya nakita niya nga madamo ang ginadala nga humay sang amay ko, ang iya patubas, kamote, kag mga ulutanon. Since nga ginpahalin ang akon lolo sang ilaamo, kaya ang akon lolo ang kargador sa isa ka hacienda, enkargado ba no? Tinag-decide sila nga magstay sa Masbate. So one time, nagbakasyon sila diri sa Rojas, kag gini-encourage ako sang lolo ko nga mag-upod, kay dito nila ako pa-eskwelahon. So excited man ako nga mag-upod, but sang naglisensya sila sa amay ko, nga dalhon ako. Hindi magsugot ang father ko. Pero nag-insist gid ako nga mag-upod. Apang big no ang sabat sang father ko. Sa malakat na sila, naghambal ako na sa lolo ko nga maupod gid kuya. So gintago ako sang lola ko sa iya patadyong kay tikatambok sa iya. Ginatago ako sa likod niya para hindi ako makita sang akon nga father. Naghalin kami, Tita, mga almost 6 o'clock sang gabi, kay gusto sang amay ko nga gabi mag-travel, kay tawhay ko no ang dagat. By the way, ang pamboat nga among ginsakyan, iya ginbakal sang amay ko kay for private purposes. May mga tao siya nga nagaupod, ang kapitan sang pamboat, kaya naga-adjust sang katig. So samtang nga nagapanakayon kami, wala gid kakita ang akon amay sa akon. Nagahuluhigda ako, kaupod ko ang 3 ka bata, mga almost 20 plus kami, Tita, kag may 3 ka sako nga bugas nga dala, kay budlay didto magpagaling sang humay. Sa mga 8 PM na, Tita, naghambal ang kapitan nga patsyon niya anay ang motor kay matughong gasolina. Ginpukaw ako sang akon nga lola nga mabangon kay mangihi ko no. Pero sa isa lang kami ka-side, kay nagpangihi man ang tigula nga tambok. Mau, Tita, natumba ang bugas, kag samtang pangihi ako, nabatyagan ko na lang, nga nagsararawit ako paidalom sa tubig, kay nagkulob ang amon nga pamboat. Mau, Tita, tungod hindi ako kabalo maglangoy, nagakumpas-kumpas ang akon kamot, kag tama pakadalom. Apang nabatyagan ko, nga may nagbutong sa buhok ko pa ibabaw, kag nakabutwa ako, kag nakita ako sang akon amay. Hambalya, nagupod kagid gali. Ginkuha niya ako kay ang amon pumpboat, Tita, nagkulob, sa likod kami sang pumpboat gapongko. Kung magdapya gani ang balod, gakahulog ako, Tita. Ang ginimo sang akon amay, ginhigot niya ako sang lubid, kag para hindi ako mahulog. Sang ginpangita ang 3 ka bata, ang isa nakita, kag buhi. Sang ulihi, nakita ang isa, patay na, kag ang isa, wala na makita. Bilang 4 kami nga bata, 2 lang kami ang buhi. Tita nga mo nga pump boat, ginaanod-anod. Kag ara ko no kami sa Isla Higante, kay balaan sang akon amay, kay dira, tama kadalag ko ang balod. Kag magdapya gani ang balod, daw balay kadako, Tita, daw maguba ang pump boat.
Tita daw halos mapatay na ako sa sobrang katugnaw. Nagakulurog ang akong nga lawas. Mga 9 years old pa lang ako, tita. Grade 4 ako. Hamba ko sa tawo sa likod ko. Kupi ako, kaya hindi ako kaagwanta. Katugnaw. Hindi man siya makakupo sa akon, kaya gauyat man siya sa pump boat. Sang nagbalikid ako sa lolo ko, nakita ko, may ginasabak siya. Hambal ko, lo, uluna na, sabak mo? Hambal niya, hindi. Si lola mo, patay na. Naulaan siya sa gasolina, kay didtugid siya lapit sa motor. Napatay siya sa sobrang kainit. Nagasinggitan siya, tita. Mainit, mainit. Hasta nga nahunusan siya sang ginhawa. Tita Regine, nagahibi ako, kag naluoy gid ako sa lola ko. Abi mo, tita, nagadukaan ako sa katuyo, pero sige kanta ko, o Birhen Maria, igampo mo kami sa mga panulay. Tabangan mo kami, Ave, Ave Maria. Bituon sa dagat, sanagan mo kami sa oras ng ikamatay. Buligan mo kami, Ave, Ave Maria. Tita, sulit-sulit, amo lang gina ang akong ginakanta. Hasta na agahan kami, kag nagkanay na ang balod. Pero hambal sang cousin ko, kung malambutan pa kita pila ka oras, maguba na ni ang pump boat, kag malunod na kita. So balik ta, tita, gabi, gasinggit kami tabang, wala gid sang may nakabati sa amon. Pero damo suga, gapalibot sa amon. Mga barko nga nagapanagat, iba nagabiyahe. Tita, dawala gid ko bala kabatsyag sang kahadlok. Ang nabatyagan ko lang ang tugnaw. Tita, abi mo, ginatagan gid sang kaalam ang akon cousin. Ginbitay niya ang nga t-shirt nga white, kag ginwagayway. Kag nakita kami sa isa ka mansuryahan, barko na balatita nga dako. Tita, ang tanan namon nga pagkabutang, nagkaladula. Luwas lang sa isa ka box nga nagasunod sa amon. Sang ginbuksan, imahen sang mahal nga birhen. Oh, tiging kuha sang amon upod, kagintago ang mahal nga birhen. Sang pagwagayway sang akon cousin sang iya nga t-shirt, ginpalapitan kami sang barko, kag sang ara na sila lapit sa amon, nabungguan naman ang amon pump boat, kag nagkalahulog naman kami tanan. Nagkapyut ako sa tinaw sang ako na may, apang ginwakli niya ko, tita. Sa nagtangla ako, ginduhulan ako sang kapitan sang lubid, kag ginbutong niya ko pa ibabaw. Daog ko pa si Tarzan, hambal sang kapitan, kadasig sa akon makasaka sa barko. Ginatagan ako sang bayo sang kapitan, ang iya t-shirt. Tsura ko daw pari, pero wala na ko underwear, kay nahulog, kay tinagapangihigid ko sang nalunod kami. Tita, dito ko nabatyagan, kahapdi sang akon buli sa pilas sang kagingking sa likod sang pump boat. Ginpakaon ako sang kapitan, mga dalag ko nga isda, lokon, pero wala ako gana magkaon. Ginapangita ko ang akon mga upod. Nakita ko sila tanan, luwas lang sa lolo ko. May nakita ako nga ginabitay nga tao, tita. Nag-suicide ang lolo ko, tungod hindi niya mabaton, nga patay na si lola. Siya ang last tani nga masaka, ginuyatan niya ang lubid, kaginbunggo sa barko ang iya nga lawas. What a shocking incident, tita. Nalipay na ako tani, naluwas siya, apang, amo pa to ang ginhimo niya. Tatlo ang patay sa amon. Abi mo, tita, ang akon father, sobra niya nga gutom, ginakaon niya ang tsinelas, nga ginabutang sa lambat, kay wala gid siya kakaon. Pasalamat gid ko kay Lord, nga He sent an angel, nga nag-rescue sa amon, paagi sa kapitan. Hambal sang kapitan sa akon, ang akon balabata, pareho sa imong ngalan, Jesusa, pwede, i-adapt ko na lang ikaw. Pareho man kamo hitsura, galing, patay na siya. Naglungo-lungo lang ko. Pag-abot namon sa Rojas, damo nga mga media men nga nag-interview sa akon kay bata kuno, hindi gid magbutig. Wala pa to TV, sa radyo lang. So mga 1 week after, nakita ang isa ka bata nga decomposed na ang lawas, kag daw hindi na makilala.
Nagka-trauma ako, tita. Phobia magsakay sa pump boat, sa ship. Pero nadula lang to, Tita Regine, when I entrusted everything to the Lord. God assures us nothing to be afraid of, to be strong and hold on to our faith, because faith makes all things possible. So, dali na lang tita, ang most unforgettable moment in my life during my childhood days. Happy New Year, Tita Regine, and to all the listeners sa Bombo Radio. Tita, ang lola ko nga una, amutang upod ko sa car accident. Kagang second wife ni Lolo, amo na ang upod ko sa pagkalunod namon. 8 p.m. kami nalunod, kag 10 a.m. na kami na rescue. Mga almost 14 hours man kami sa dagat, nga nagapautaw-utaw. And I thank the Lord for saving our life. Ang amon pampot, wala ginapuslan, kag naluoy gid ako sa father ko. Tita Reg, ang nagbutong sang buhok ko, angel gid tuguro. Kaya wala man sila kuno kabutong sa buhok ko, kay masinsalbar lang gani sang ila kaugalingon. Kag siguro, ang prayer man sang akon iloy, amo ang nakabulig sa amon. Kay antes kami maglakat, nagapangamuyo siya sa amon pag-travel, nga makaabot kami safe and sound. Tingin buligan gid kami ni Lord, kay wala igid kami ginpabayan. Kay ginapasalamatan ko gid ang kapitan sang barko for having a good heart. Kabuot sa iya tita, kay kun makabati man siya, 1965 to natabo sa Isla Higante, Pamasbate. Salamat gid sa imo kag sa imo mga crew, kabay hatagan kagid ni Lord sang malawig nga kabuhi. God bless you and more power. Till here, tita, ikaw na lang bahala mag-intindi sa penmanship ko. God bless man, tita. Good luck and good health and be strong always. Forever, I will sing the goodness of the Lord. He has done marvelous things for us. And P.S. Tita, kindly greet man my friends. They are listening right now. Jeanette, Rayo, Meling, Chito, Rula, and Eduardo, and Mrs. Thanks, good, Tita Regine. I encourage them to send you their stories. Sige ha, basta ha, pabuton ko din. Respectfully yours, Jesusa. My picture was taken January 28, 2001 nga dinagyang. I was 45 years old that time. Sa muna ang lone picture ang gin-share niya diri sa aton. Guwapa, sexy. Thank you, gid mo parte ang imong mga inagyan, no? Nakaagi ikaw aksidente sa by land, sa salakyan. Nakaaki man ikaw aksidente sa dagat. Ano na iya ko, no? But, you know what? Accident prone man ikaw, pero sa tanan nga ini, no? Nga mga accidents nga imo nga na-encounter, grabe. You are being protected. And imagine, may guardian angel pa yan, nga nagasagang sa imo, kang nagabutong sa imo para nga maluwas ka lang gid. So, grabe. That's why siguro, no, nga giluwas ka gid. Because amo nigali ang imo nga mangin purpose, nga mangin very active servant of the Lord ikaw sa imo nga pagdako. So, just continue doing that and always take care also. Always pray for protection. Thank you so much, kid, sa imo, Jesusa, Sanseri Proper. Mga kabombong inyo man ng mga istorya, I would be waiting for them. Palig na lang i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Breeze ang Barotac, if you are listening, kung nag-monitor ikaw, I need your reply sa akong naging email sa imo. And I just hope matigayon gid ang atong pag-interview sa imo through video call sa sininga Saturday. Well, balikay kita buwas, mga kabombo. Maraming salamat sa inyo. Sa gihapon, ininyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.